ang flagship station sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. At himo sang entries dira, hingagawa karon nga maghimo sa imo sini nga entries kay kolektahon na sa aton sini iyang Bombo Patrol ang inyo sini nga mga entries sa mga kabarungahanan karon sa mga designated drop box centers sa mga kabombo naton nga ari sa syudad. Padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries diri iya sa broadcast center sa Bombo Radio Iloilo ukon sa mga designated drop box centers sa palibot man sa syudad, mga branches sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Magpasakop na sa Swerte sa Palengke 2023 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Bali-bali pa premyo na, may cash pa. Kabugusan sini iya nga 6.5 million pesos. Total prices nationwide ang iga panagtaga. Sa aton sini nga mga kabombo, mayara sang tatlo ka pamaagi agod nga ikaw ang magdaog sa studio draw nga kung sa diin may kabilugan sini nga 15,000 pesos ka cash ang iga panagtag sini nga premyo. 5,000 sa first prize, second prize 4,000, 3,000 naman sa third prize kag may tatlo pa ka mga consolation na prize winners. Sa aton sini nga palengke activation o kon palengke draw kada Sabado. Sa sini nga Sabado dira kita iya sa may Leganes sa public market. Kung sa diin may napulo sini ka winner nga magabaton sang 500 pesos ka cash kag 500 or 800 pesos ka balor sang gift pack nga ginalakipan sang isa ka balding orokan, duha ka pack sang kumia pansit, tatlo ka pack sang Lifebuoy bath soap, tatlo ka pack sang Pond's moisturizer, 60 kabilog sini nga 40 vitamins in soft gel. Magluwas sina may mga pahampang pagkita nga pagadalon nga kalipay sa bahin karon sa Leganes Public Market nga kung sinin may cash prizes ginagahulat sa aton sini nga mga kabombo. 2,000 pesos ang balor sa cash prize nga igapanghatag sa aton sini nga market games. Duga nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan detalye sa aton sini nga mga ginpang headlines balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakita Ang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon po ay araw ng Huwebes, Agosto 10, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong panukalang batas na tututok sa kalusugan ng mga nakatatanda, lusot na ho sa Kamara. Ang National Security Council naman nanindigang mananatili sa West Philippine Sea, ang BRP Sierra Madre. Ito ang National Economic and Development Authority nakatutok ngayon sa pagpapahusay ng labor sector ng ating bansa. Habang ang Bureau of Plant and Industry naman tiniyak ang sapat na tulong para sa mga magsasaka na apektado ng sunod-sunod na kalamidad. Ito namang Department of Environment and Natural Resources at Department of Public Works and Highways pinag-aaralan ng pagtatayo ng water impounding facility upang malabanan ang mga pagbaha. At sa ating pong international news, ito namang leader ng North Korea, pinatalsik ang isang top general. At ito pa ay nanawagan para sa posibleng gera at digmaan. Sa
Sa ating balitang pampalakasan, itong SEA Games gold medalist tumaas ang moral dahil sa pangako ni Pangulong Marcos Jr. na pagpapaigting ng suporta ng pamahalaan sa national athletes. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Pasado na ho sa mababang kapulungan ng Kongreso ang panukalang batas na magtatatag ng isang komprehensibong wellness program para sa mga senior citizens sa buong bansa. Ito ay ang House Bill 8461 o Comprehensive Nutrition Wellness Program Bill. Umabot na sa 266 na mga kongresista ang bumoto pabor upang pagtibayin ang nasabing panukala. Sa ilalim to ay magtatatag ng isang nutrition at wellness program para sa mga senior citizens sa buong bansa na pangungunahan ng National Nutrition Council. Tutulong naman dito ang Department of Health kasama na ang mga local government units. Kung maisabatas, maoobliga na rin ang mga local health officers sa mga local government units na bisitahin ang mga senior citizens sa kanilang mga lugar upang matiyak na makakakain sila ng tama at masusustansyang mga pagkain. Sa ilalim din ng naturang batas, aatasan din ang Office of the Senior Citizen Affairs na isama sa kanilang mga programa ang nutrisyon at pagsasaalang-alang sa kalusugan ng mga nakatatanda. Sa iba pang mga balita, naniniwala ang Department of Public Works and Highways na magiging sagot sa palagiang pagbaha sa National Capital Region at Central Luzon ang Central Luzon Flood Basin Project nito. Ang naturang proyekto ay ang paghuhukay ng mga floodway project mula sa Mount Arayat, Pampanga hanggang sa Manila Bay. Ang magiging lapad ng nasabing proyekto ay magkabilang pampang nito ay 400 meters. Ayon kay Secretary Manuel Bonoan, magiging pangmatagalang solusyon ang nasabing proyekto sa mga malawakang pagbaha sa National Capital Region at Central Luzon, na kung saan labis ding naaapektuhan ang mga biyahero na galing at papunta sa Northern Luzon. Pero aminado ang kalihim na aabutin pa ng ilang linggo o bago mga taon bago ang pagkumpleto ng nasabing proyekto. Kaya't bilang short-term solution, pinag-aaralan na ng nasabing departamento ang paghukay at paglilinis sa mga ilog na nagkokonekta sa Pampanga, Bulacan at iba pang mabababaw na ilog sa nasabing lugar. Kaya naman ito ay dahil na rin labis sa natabunan ng maraming silt materials o basura ang mga kailugan, dahilan upang hindi na ito mahawakan ang malalaking volume ng tubig sa tuwing may malalakas na ulan. Bilang inisyal na plano dito, kailangan anyang kumuha ng mga malalaking makina mula sa iba pang mga lugar para magawa at mapabilis ang desilting operation. Ibinunyag din ng kalihim ang anyay masyadong barado na drainage facility ng Metro Manila. Ang nasabing pasilidad ay 70 years nang nagawa at tinatayang 70% nito ay napuno na ng basura. Lahat ng mga nasabing problema anya ay matutugunan ng dalawang plano, ang short-term solution na desilting at dredging at ang long-term solution sa Central Luzon Flood Basin Project. Samantala, tahasang hinamon ng National Security Council ang pamahalaan ng China na maglabas ng ebidensya ukol sa umano'y naging pangako ng Pilipinas na alisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Maalala ang kasunod ng panibagong harassment na ginawa ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea ay isinumbat ng China ang umano'y pangako nito o ito na unang binitawan ng pamahalaan ng Pilipinas. Ayon kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, nararapat lamang na pangalanan na ng China kung sino ang naglabas ng nasabing pahayag upang matukoy kung siya ay may otoridad na maglabas ng nasabing statement. Posible umanong hindi siya kasalukuyang opisyal ng pamahalaan at tiyak ding hindi ito miyembro ng kasalukuyan at nakalipas na administrasyon. Pinanindigan din ng National Security Council official ang pananatili ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal na aniyay sumisimbolo sa karapatan ng Pilipinas sa mga isla sa West Philippine Sea. Mananatili umano ang barko sa nasabing isla dahil sa mga nasabing isla ay bahagi ng teritoryo ng ating bansa. Sa karagdagan pang mga balita, panibagong strain ng COVID-19 na naman ang natukoy ng World Health Organization bilang variant of interest. Sa isang statement ay sinabi ng World Health Organization na ito ay ang EG.5 variant na napaulat ng mabilis na kumakalat sa ilang bahagi ng Estados Unidos na kung saan
umabot na sa mahigit 17% ang bilang ng mga kasong naitala ng mga eksperto habang na-detect na rin ito sa ilang bahagi ng China, South Korea, Japan at Canada. Ngunit paglilinaw naman ng organisasyon, ang naturang bagong variant ay wala pa namang seryosong banta sa public health risk kung ikukumpara sa iba pang strain ng COVID-19 na una nang naitala. Ayon nga kay Maria Van Kerkhove, ang technical lead ng World Health Organization on COVID-19, batay kasi sa kanilang mga pag-aaral ay hindi gaanong malala ang nasabing variant na ang EG.5 strain sa kabila ng mataas na transmissibility. Samantala, kaugnay nito ay sinabi naman ni United States Center for Disease Control and Prevention Director Dr. Mandy Cohen na sa ngayon ay inaasikaso na nila ang pag-update sa mga bakuna para rito bilang dagdag na proteksyon laban sa nasabing variant na inaasahang namang ibibigay sa darating na buwan ng Setyembre. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, nagpahayag ng pagkabahala ang ANA Kalusugan Party List sa naging pahayag ng Department of Trade and Industry hinggil sa pagmemerkado sa Pilipinas bilang manufacturing hub para sa mga e-cigarette at heated tobacco products. Ayon kay ANA Kalusugan Representative Ray Reyes na siya ay lubos na nababahala sa mga economic managers na tila binabaliwala ang mga potensyal na panganib sa kalusugan na paggamit ng mga e-cigarette at heated tobacco products pabor sa pakinabang ng ekonomiya. Sinabi ni Reyes na bagaman ang mga produktong ito ay karaniwang may tatak bilang isang mas ligtas na alternatibo sa mga sigarilyo, nagdudulot pa rin ito ng maraming panganib sa kalusugan. Ginawa ng mambabatas ang pahayag matapos ipahayag ng isang Undersecretary ng Department of Trade and Industry ang potensyal ng Pilipinas na maging manufacturing hub para sa mga e-cigarette at heated tobacco products sa ginanap na International Tobacco Agricultural Summit. Sinabi ni Reyes na ang mga pahayag na ito mula sa Department of Trade and Industry ay taliwas sa layunin ng Republic Act 11900 o itong Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act na naglalayong protektahan ang mga Pilipino mula sa mga potensyal na panganib ng mga produktong ito. Pinaghihinay-hinay din ng mambabatas ang mga economic managers na mag-ingat sa kanilang mga pahayag dahil ang mga ito ay maaaring mapagkamalan bilang isang pag-endorso ng isang produkto na sila ay may mandato na i-regulate ito. Sa ilalim ng Vaporized Nicotine at Non-Nicotine Products Regulation Act, inaatasan ang Department of Trade and Industry na i-regulate ang mga vaporized nicotine at non-nicotine na mga produkto. Sa panig naman ni Congressman Reyes, kanilang binigyan diin ang kahalagahan ng collaborative research, capacity building at streamlined regulatory o practice kaugnay sa paggamit ng biotechnology. Narito ang bahagi ng pahayag ni ANA Kalusugan na Representative Ray Reyes. The future of our agriculture. Discussions of these matters are always of economic significance, more so now that this administration has made food security a priority agenda. We are still, as a country, arguably feeling the effects of the pandemic. We've suffered our agricultural production, supply chain issues, runaway inflation. It's exacerbated by climate change. And whether this climate change is a natural evolution of the Earth or it is human-induced, that continues to be. Yan ang bahagi ng pahayag ni ANA Kalusugan Party List Representative Ray Reyes. Samantala sa mga balita naman doon sa Senado, ang debate kaugnay sa panukalang pagbuhay sa Mandatory Reserve Officer Training Corps umarangkada na sa Senado. Ang ilang mambabatas naman abay tutol dito. May nakalap na impormasyon at detalye si Bombo JC Galvez. Nagpahayag ng pagtutol si Senador Chis Escudero sa panukalang pagbuhay sa Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC program sa kolehiyo. Ayon kay Escudero, hindi sasapat ang ROTC program upang sanayin ng mga kabataan na protektahan ang ating bansa. Paliwanag ng senador sa plenaryo, ang mga mag-aaral ay tinuturuan na humawak ng rifle at magmarcha kung saan hindi anya sapat na kasanayan sa sinasabing pagdepensa sa ating teritoryo. Hiniling din ni Escudero kay Senator Bato de la Rosa na ilatag ang mga pag-aaral na nagsasabing bigo ang National Service Training Program sa layunin nitong bigyan ng sapat na kasanayan at kakayahan ng kabataan para makatulong sa pagpapaunlad at pagpapanatili ng kaayusan sa bansa. No study came out
saying that NSTP is a failure. It was merely a statement of former President Duterte and a statement now of President Marcos and a statement of Vice President Sara Duterte that they want ROTC imposed to inculcate patriotism, nationalism, love for country, etc., etc. But I have yet to see a study based on facts and evidence that indeed it is a failure and indeed ROTC is better, because you have to remember, Mr. President, Your Honor, ROTC is still a part of NSTP. So if even the ROTC graduates were not called upon under NSTP, then ROTC is not the solution to replace NSTP, but perhaps the problem lies somewhere else. Depensa naman ni De La Rosa ang may akda ng panukala ng individual anya na handang magsakripisyo at protektahan ng bansa ay mas maituturing na makabayan kumpara sa mga paupo-upo lamang. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, lusot na ho sa Kamara ang panukalang batas na nag-oobligang gawing requirement ang pagtatanim ng mga punong kahoy bago makakuha ng mga building permit. Ang nasabing panukala ay sasaklaw sa mga ipapatayong bahay, commercial at industrial establishment kasama na ang mga pampublikong infrastruktura. Sa ilalim ng House Bill 8569, bawat individual, pribadong korporasyon, mga korporasyon na pag-aari ng pamahalaan, kagawaran, state universities and colleges at iba pang sangay ng gobyerno na mag-a-apply ng isang building permit para sa pagtatayo at pagsasaayos sa mga bahay o building ay kailangang maglaan muna ng isang lugar na siyang tatamnan ng mga punong kahoy. Ang plano para rito ay kailangang ipakita sa mga opisina kung saan mag-a-apply ng mga building permit. Bahagi ng nasabing plano ay ang pagtukoy sa mga uri ng punong kahoy na itatanim, lokasyon ng pagtatamnan, kasama ang klima at topografiya sa lugar. Bahagi rin nito ay ang plano kung papaano matitiyak na mabubuhay ang mga itatanim ng mga punong kahoy. Maliban dito, ang mga itatanim na puno ay dapat ding akma sa mga lugar na pagtatamnan. Layunin ng nasabing panukalang batas na malabanan ang labis na epekto ng climate change sa bansa sa pamamagitan ng paglalatag ng isang sustainable tree planting plan sa bansa. Maari namang itanim ang mga ornamental trees, mga namumungang punong kahoy, forest trees at iba pang mga naangkop na puno. Sa kadagdagan pang mga balita, mga kabombo ka Star Nation, tututukan ng National Economic and Development Authority ang pagpapahusay ng labor sector sa ating bansa. Kasunod ito sa naging ulat ng Philippine Statistics Authority na mayroong pagtaas ng 95.5% ang employment rate sa bansa noong buwan ng Hunyo ng taong kasalukuyan. Inihayag ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na mayroong ginagawa ang gobyerno ng pagsasanay at upskilling para lalong tumaas ang employability ng mga Pinoy sa trabahong may mataas na mga pasahod. Iminungkahi nito ang pagkakaroon ng modernong pasilidad para sa vocational education at training upang maging updated at competitive ang labor sector ng bansa at makahabol sa mga makabagong teknolohiya. Samantala, matagumpay na naharang ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang isang Vietnamese national na blacklisted sa immigration list sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Kinilala ito na si T. Lien Dien, 26 anyos. Batay sa report, sinubukan nitong umalis sa kaisana ng isang flight sa nasabing paliparan patungong Saigon. Matapos ang masusing inspeksyon ay napag-alaman ang kanyang pangalan ay nasa derogatory database ng kamunihan simula pa noong taong 2019. Kaugnay nito ay ipinag-utos na ni Immigration Commissioner Norman Tansinco na magsasagawa ng agarang investigasyon kung paano nakapasok ng bansa si T. Dahil dito ay kaagad na ipinag-utos ni Tansinco ang agarang pag-aresto kay T dahil sa paglabag nito sa Philippine Immigration Act of 1940. Nakatakda namang i-deport si T sa lalong madaling panahon habang ang kanyang pangalan ay mananatili na sa blacklist ng ahensya. Si T ay kasalukuyang namamalagi sa Bureau of Immigration Facility sa Bicutan habang inihintay ang proseso ng kanyang deportasyon. Samantala, ibinahagi naman ni Tansinco ang matagumpay na pagkakaharang ng Bureau of Immigration sa isang Chinese at Cambodian national na pinaghahanap ng Interpol at subject sa warrant of arrest. Kinilala ang naturang Chinese national na si Gui Hui, 29 anyos.
Si Goy ay dumating sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 mula sa Kuala Lumpur, Malaysia at napag-alaman na kabilang ito sa Interpol Blue Notice dahil sa pagbebenta at pagbibigay nito ng credit card information. Hindi rin pinayagan ng immigration na makapasok ang isang Cambodian national na si Su Fashui, 31 years old, na dumating sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 sakay ng isang flight mula sa Phnom Penh, Cambodia. Si Su ay napag-alamang kabilang sa Interpol Red Notice. Ang kanyang kaso ay may kaugnayan sa pagbubukas ito ng kasino sa isang paglabag sa Chinese law at naharap sa 10 taon na pagkakakulong. There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. Sa karagdagan pang mga balita, mga kabombo at kastarnisyon ng Armed Forces of the Philippines, partikular na si Chief Romeo Brawner, bibisita raw sa mga tropa ng militar sa Western Command sa Palawan. Alamin natin ang buong detalye ng ulat na yan sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Nakatakdang bumisita si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. sa mismong headquarters ng Western Command sa Puerto Princesa sa Palawan. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na bibisita ang general sa mga tropa ng militar sa Western Command bilang pinunong sandatahang lakas ng Pilipinas. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Lieutenant Colonel Enrico Hill Eleto, layunin ng aktibidad na ito na alamin ang sitwasyon at kalagayan ng kasundaluhan sa lugar kasunod na rin ng pinakahuling insidente ng pamobomba ng water cannon ng China Coast Guard sa barko ng Pilipinas na nagsasagawa lamang ng resupply mission. Kaugnay niyan, narito pa ang kanyang dagdag na pahayaga. So pupunta si Chief of Staff General Brawner sa headquarters ng Western Command. Commander Western Command will give a briefing kay Chief of Staff mamaya. And most probably kasama doon yung mga nangyari recently sa UN Shoal to give the Chief of Staff an update and to give them a clearer picture kung ano talaga yung nangyari doon. Yung Ayungin Shoal is well within the exclusive economic zone ng Philippines, and therefore we have sovereign rights and to do whatever we want because easy natin yun no? So that maging aware tayo. Samantala, pagdating mismo sa location ay inaasahang sasalubungin si AFP o si Armed Forces of the Philippines Chief Brawner ng Western Command ng Arrival at Battalion Honors. Inaasahan ding magsasagawa o kabilang sa mga aktibidad ay ang tree planting at gayon din ang pagsasagawa ng command conference sa mga tauhan ng Western Command sa nasabing lugar. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kumuha pa tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan sapagkat itong mga rice traders abay nag-aagawan raw ho ng stock ng palay kaya tumaas ang presyo nito. Ayon yan sa Federation of Free Farmers. May buong detalye si Bombo Kelly Cordero. Dahil sa manipis na stock ng palay, nag-aagawan ng rice traders. Rason kaya tumaas ang presyo nito ayon sa Federation of Free Farmers. Iginiit ni Raul Montemayor, National Manager ng Federation of Free Farmers, na nasa 37 pesos na ngayon ang bentahan ng palay sa farm gate pa lang. Anya nakakagambala kung bakit ang tapang bumili ng mga traders na ito sa naturang halaga ng palay. Paliwanag ni Montemayor ay parang bidding ang nangyayari kaya umabot ng 37 pesos ang farm gate price. Tingin niya ay kumpiyansa ang mga traders na ito na kahit mataas ang bentahan sa farm gate ay mabibenta pa rin nila ito sa palengke. Kaya giit ni Montemayor tinatayang hindi bababa
sa 60 pesos ang halaga ng bigas sa merkado kung bibilhin ito ng 37 pesos sa mga magsasaka. Ang parang auction center ngayon ay isang lugar diyan sa Bulacan, yung tinatawag nilang Intercity. Diyan po yung malaking kalakalan ng mga palay at bigas. At yun ay isang barometer actually ng presyo. Kung tumataas diyan yung sinasabi nilang 37, ibig sabihin nun talagang nakakita ng mga trader na pataas yung trend sa bigas. Ayon kay Montemayor, ang nakikita niyang solusyon dito ay importasyon at early harvest. Bagamat October, November, December pa ang kasagsagan ng anihan, may mga nag-early harvest naman anya ng August, September kahit kakaunti. Inaasahan naman ng naturang grupo ng magsasaka na sana sa Oktubre ay maging maganda ang presyo ng palay. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, isang dalaw arestado matapos nagtangkang magpuslit ng shabu sa jail facility doon sa Iloilo. Ang balitang yan tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Arestado isang babaeng dalaw matapos magtangkang magpuslit ng droga sa Iloilo City District Jail Male Dormitory sa Barangay Ungka Haro, Iloilo City. Ang arestado ay si Vivian Gostilo, 36 anyos, residente ng Barangay Zone 3B, Kalumpang Molo, Iloilo City. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Captain Lester Oliveros, ang hepe ng Haro Police Station, sinabi nito na bibisita sana si Gustilo sa kanyang kasintahan sa loob ng kulungan na may kaso kaugnay sa ilegal na droga. Ayon kay Oliveros, nabulilyaso ang modus ng arestado matapos na binuksan ang dala nitong supot na paraan niya sa isang preso. Dito at nakita ang sachet na hinihinalang shabu sa dala nitong supot ng uling at iba pang gamit. Itinanggi naman ng sospek na sa kanya ang droga. Aniya na pag-utusan lamang siya ng kaanak na isang preso sa loob rin ng jail facility. Sasampahan ito ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nakuha sa kanya doon mismo nakalagay sa hinalo niya sa charcoal, tuling ba? Nahuli siya bali sa mahigpit na pagbabantay ng ating mga kasamahan sa GMP. Isa-isa talaga yung mga gamit. Si Police Captain Lester Oliveros para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Balita pa rin mula sa ating mga probinsya sapagkat ito hong delegado ng Pilipinas sa 25th World Scout Jamboree dyan ho sa bansang South Korea, siniguro na maayos ang kanilang kalagayan sa kabila ng heatwave sa naturang bansa. May buong detalye ang Bombo Radio Bacolod. Ikinatuwa ng Schools Division Superintendent sa Department of Education Division of Himamaylan City, Negros Occidental na maayos na ang kanilang kalagayan sa South Korea matapos ang evacuation sa Simon-gum Camp ng 25th World Scout Jamboree dahil sa epekto ng heatwave. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Gladys Ameline Sales, nasa maayos na kalagayan ng mga ito matapos na inilikas at inirelocate ang mga participants sa aktibidad sa iba't ibang venues sa nasabing bansa. Paliwanag nito na sila ay lumahok sa aktibidad bilang bahagi ng International Service Team na umaalalay sa mga scouts mula sa iba't ibang mga bansa. Ayon kay Sales, ang Boy Scout of the Philippines ay naghanap ng mga gustong sumali kung saan ang Pilipinas ay nakapagpadala ng 113 na mga adult leaders at humigit kumulang 300 na mga scouts mula sa Pilipinas. Ang aktibidad ay opisyal na sinimulan ng Agosto 2 at nakatakdang magtapos sa Agosto 11 habang ang delegasyon ng Pilipinas ang uuwi naman sa bansa sa Agosto 14. Ngunit dahil sa heatwave na maabot sa 33 hanggang 35 degrees Celsius na madalas naranasan sa alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon, ito ay nakaapekto sa mga scouts na nasa Simon-gum Camp na isang reclamation area, patag at walang proteksyon ng mga kahoy. Dahil dito, marami ang mga dinala sa ospital kung saan halos mapuno ang ospital malapit sa Simon-gum Camp. Kaya upang mapangalagaan ang mga participants sa event, minabuti ng South Korean government na i-relocate ang tinatayang 30,000 na mga participants, lalo na at may papasok din na bagyo sa bansa. Ayon kay Sales, kadalasan sa mga na-ospital ang mga mula sa bansang may malalamig na klima habang mabilis naman na nakaka-adjust ang mga Filipino.
Sa ngayon, ang 25th World Scout Jamboree ang nagsasagawa na lamang ng mga off-site activities na nagpapakilala sa mga scouts sa cultural heritage, history at mga negosyo na matatagpuan sa South Korea. Maliban sa pagpapasalamat sa South Korean government, nagpapasalamat din si Sales sa suporta ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa scouting bilang partner ng DepEd sa paghubog sa mga bata na maging mas responsableng mamamayan. Nung dumating talaga kami, every hour may mga alarm na galing sa Korean government na sa phone mo automatic yan lumalabas about heat wave. Kami naman na mga taga-Pilipinas, medyo kaya naman namin yung init, 33 to 35 degrees Celsius every day yan. Pinakamainit 12 to 3 o'clock daily yan. Dapat talaga yung self-care, aware ka na, i-care mo muna yung sarili mo para hindi ka maging hassle doon sa mga colleagues mo. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod para sa Bombo Network News. Ito, si Bombo Glory Fatal Shario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Oras alas 12:26 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Pinatalsik ni North Korean leader Kim Jong-un ang isang military top general at nanawagan pa sa higit pang paghahanda para sa posibilidad ng digmaan, pagpapalakas ng paggawa ng mga armas at ang pagpapalawak ng mga pagsasanay sa militar. Inihayag ni Kim ang mga komento sa 7th Enlarged Meeting of the 8th Central Military Commission of the Workers' Party of Korea. Kasabay nito ang pagtanggal niya sa pwesto sa pinakamataas na general ng militar, ang Chief of Staff na si Park Soo II. Si General Ri Yong-hil naman ang pinangalanang pumalit sa bakanting pwesto bagaman nananatili pa ring hindi malinaw kung pananatilihin niya ang kanyang tungkulin bilang Defense Minister. Nangyari ang komento matapos bumisita si Kim sa mga pabrika ng armas na kung saan nanawagan siya para sa mas maraming missile engine, artillery at iba pang mga armas. Nanawagan din ang naturang leader ng pagsasagawa ng war drills upang mahusay na ma-operate ang mga pinakabagong armas at mga kagamitan ng bansa at mapanatili pa ang mobilized posture nito para sa pakikipaglaban sa anumang oras. Bombo Sports News. Naisapinal na ng Samahang Basketball ng Pilipinas ang plano nitong paglalaan ng hanggang 400 bus para sa mga manonood sa pagbubukas ng FIBA World Cup 2023 sa Agosto 25. Batay sa naisapinal na plano ng organizing committee, ang mga nasabing sasakyan ay ipapakalat sa mga strategic location sa buong Metro Manila. Kinabibilangan ito ng 8 pick-up points bagaman ilalabas pa lamang sa susunod na mga araw ang mga pick-up points. Inaasahan na mga mapapabilang dito ang Parañaque Integrated Terminal Exchange, Market sa Taguig at iba pang pangunahing sakayan dito sa Metro Manila. Libreng makasasakay dito ang lahat ng mga mayroon ng ticket at manunood sa Philippine Arena kung saan gaganapin ang opening ng FIBA. Ang naturang plano ay bahagi na rin ng pagnanais ng Pilipinas na babasag ang kasalukuyang record ng mga dumalo sa opening ng isang FIBA World Cup game. Sa kasalukuyan, nasa 32,616 ang record habang ang Philippine Arena na siyang magiging opening venue ay may kapasidad na 55,000 na katao. Kulang-kulang 3 linggo bago ang FIBA opening, sinabi ng organizing committee na nananatiling pangunahing hamon pa rin ang traffic sa Metro Manila. Samantala, itong SEA Games gold medalist tumaas ang moral dahil sa pangako ni Pangulong Marcos Jr. na pagpapaigting ng suporta ng pamahalaan sa mga national athletes. May buong detalye ang Bombo Radyo Legazpi. Malaking karangalan para sa isang young athlete na makadaupang palad si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos ang iginawad na pagkilala nito sa mga atleta na nagbigay ng karangalan sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi sa Southeast Asian gold medalist na si Matthew Hermosa, sinabi nito na nakakapag-boost ng moral sa mga atleta ang pangako ng Pangulo na karagdagang suporta sa mga national athletes. Anya, malaking tulong para sa kanila na masiguro ang suporta ng pamahalaan upang mas pag-igihan pa sa mga lalahukang kompetisyon bitbit ang watawat ng bansa. Paliwanag nito na maraming hirap ang pinagdadaanan ng mga atleta bago pa man ang pagsabak sa anumang kompetisyon dahil sa
pagsasanay. Si Hermosa ay unang pagkakataon pa lamang ang pagsabak sa 32nd Southeast Asian Games na ginanap sa Cambodia, subalit nakasungkit ng gintong medalya sa aquathlon kung saan tinalo ng Pilipinas ang Indonesia at Vietnam. Samantala, porsigido ito na sumabak sa iba't iba pang kompetisyon upang mas mahasa ang kakayanan at patuloy na makapagdala ng karangalan sa bansa. Gives good morality din po for the athletes to continue to pursue on their dreams, knowing that their country is supporting them po. Parang very happy that they would support the sports in our country. Si Southeast Asian gold medalist Matthew Hermosa. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Na siningala sa 12, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto. Sa gyapon ko puri mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa dugang sining mga balita kaga impormasyon i-check nato ng linya karon ni Bombo Angel Tan direktamente sa may Iloilo City Hall. Latest na diri nga balita, may kantanan sa sining mga ginpang kakas nga mga empleyado sa Iloilo City Urban Poor Affairs Office. Now, bangod man sa kontrobersiya nga ginakaulamiran sini nila nga pagpamaligya sa mga relocation lugar or duta sa relocation sa aton sinimatag plamatik kag may arapan sang dugang sini nga may impormasyon na tuhoy sa kay Rakisya, no? Rakisya, may Shakira man, may Rakisya, pero ang kustodiya yara karon sa bahin sang City Social Welfare Development Office, no? Ang kustodiya sa kay Rakisya sa sining kontrobersyal nga babae nga nagsaot sa ibabaw sa plungkuan dito iya sa may isa ka disco club, no? Diri man sa syudad sa Iloilo. I-check naton ang linya ni Bombo Angel Tan direktamente karon sa may Iloilo City Hall sa detalye sa sining mga dalagko nga mga balita. Adri sa aton sining karon iya nga pangalagad, no? Sa Bombo Hanay sa Udto. Samtang istoryahan taman karon ining waigid makaluwas sa mga masipat nga mata sa mga nagabantay sa isa iya ka prisuan, no? Diri sa aton sini nga diri sa Iloilo, no? Palusot kung tani siya bo ginapatihan nga may katransaksyon kay kapilanan sa kuno magbisita dira. Balik-balikan naton inang mga balita karon sa aton sini nga pagpangalagad check tanay ang balita nagikan sa Iloilo City Hall. Jel, sa report please come in. Bombo Cham gin patag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga welcome sa gihapon kag mahimo mag-reapply sa iban nga mga departamento sang Iloilo City Hall ang mga empleyado nga ginpang terminate sa Iloilo City Urban Poor Affairs Office. Kung madumduman sa mga kabombo naton, Bombo Cham, mga 29 ni sila kabilog ang mga empleyado nga ginkakat sa nasambit sa talatapan. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, iyang ipahayag nga ang pagpahalin sa ilaw wala nagakahulugan nga involbado sila tanan sa anomalya nga nagtalatabo sa opisina. Suno kay Mayor Treñas, gusto gid lamang sang syudad nga mag-umpisa sa una. Din pakibahin man sa alkalde nga kinahanglan nga mahitso na ang mga problema agud mahikot sang maayo ang mga transaksyon para sa mga dugang nga plano nga pabahay program para sa mga taga-syudad sang Iloilo. Kagabang mo Cham, padayon ang pagpakiistorya diri ni Mayor Jerry Treñas kay Ma'am Eva Marfil sang Disod. And so far, gintukod o kung natukod ang matamat niya tukod subong ang housing board nga sila ini ang mag-survey nga parang committee balabang mo siyang before ma-approve ang isa ka persona abi nga siya ang maka-avail sang haukon relocation site housing program sang syudad mag-aagi ni anay sa housing board and gin-compose ini sang mga nagkalain-lain man being offices diri sa may Iloilo City Hall. According diri kay Mayor Jerry Treñas, gintukod ang housing board
para hindi maapektuhan ang operation sang talatapan samtang ginaplanuhan ang pagpatigayon sang investigation sa mga nagpatigayon sang anomalya Bombocham ara sa gihapon ang ikupaw apang ginpatag diri sang alkalde na hindi na kapareho ang powers o function niya sini kay nag-ukuntukuro na ang housing board ko upo din niya diri nga maga-decide ang pila ka mga talatapan nga mambal sila Bombocham nga ang ini nga nag-apply sang let's just say ang relocation is ang legitimate o kung nagakaigo gid man bla Bombocham. Kaga so far ang ara naga-function sa gihapon ang talatapan apang sa pamangkot diri ang alkalde kung ano ayhan ang sitwasyon o kung ang parang let's just say ano ang matabo ayhan si Mr. Roy Fermiza nga department head sa ikupaw kag ti nag-leave naka-leave sa subong for 1 month Bombocham ti do bali ni Jerry Trenias wala man siya kabalo ang balaan niya gid lamang nag-leave ang department head sa nasambit nga talatapan. Kaga isang din pamangkot naman diri si Mayor Jerry Trenias kung ano ang paghimuon sa mga persona abi Bombocham. Nga ti do kapila na nagreklamo, nagpadala sang sulat nga ano ang himuon nila in kaso man ding kay ti nakadaw na ang pila sa ila sang may ginatumod sila di Bombocham nga mga amount mo ngay aging patigayon ko na sa ila kag nagbayad sila sang dako ang kantidad. Sige pamangkot diri si Mayor Jerry Trenias kung ano ang masuggest niya, hambal niya, pangsukton sang mga naghatag sang kwarta, ang mga, let's just say, ang naga-middleman na mapatigayon sila sa housing program sang syudad. Yari atong pamatian bala ang naging pahayag ni Mayor Jerry Trenias sang aton ma-interview. Ang sa ikupaw, do kinahanglan tagid i-revamp ang bilog nga office, no? And we are getting a social worker, an architect, an engineer, among others nga makabulig dira para maplastar tagid. We are not saying tanan sila guilty of something, but we just want to move forward correctly. And while ang mga ara sa ikupaw why na sila ginpasigit to sa ikupaw, they can always apply to other departments nga kinanglanon pa sila. Ang importante plastaron tani sang maayo because tanong ko kung ano mo brata. I think the need is urgent. We need to have the office already. Especially so because of the housing program of the national government. Kinahanglan plastaron tanan para nga pagsulod sa housing program sa national government, plastado ang aton lakat. Lipay man ko gani because what's this RD Eva Marfil called me yesterday to inform me that there is an investor, a Swedish investor, who's interested on programs including housing. Kag gina-schedule na nila ang meeting ko upod sa sa ila over the weekend. If that happens, madugangan pagid kita bulig para sa aton nga housing program. Balaan mo kung nakita man sang tanan isa ka dako nga problema tagid ang housing, no. So kung matamatan na naton ni Plastar, dako nga bulig ni sa aton nga mga pumuluyo. Housing board, no, kay para sa akon do kinadla na gid lang nga ang discretion hindi lang sa isa ka tawo. There should be a board, no. Kag ang punta i-specify ta na gid, no, nga ang ikupaw will be the one that will make sure nga qualified ang isa ka tawo mapangita sang relocation. So ang qualified ipasa sa board, so ang board ipasa sa mayor mo ma-decide yes or no. Why ko kabalo?
Kay ti daw nag-leave to siya kung kabalo ko ano. The Icupao will be part of the board, no, but it will no longer have the powers it used to have. Kung kanina nga ginobratan ni parang hindi mapektuhan. I continue to coordinate with RD Eva Marfil. Well, ano talang. Parang why na bala discussion? Budlay kung isa ang discussion ara lang sa isa. Mayor, after everything, parang to sum up na lang, right now, ano ang in mind mo o brakon para yung tayo ma-function sa gihapon or like plans mo for Icupao, Mayor? It's functioning. Actually, it's functioning. They continue to get applications. Galing tayo mo lang na gina-regular talang sumong. At gobra sumong. Paano, Mayor, i-handle itong mga nagpadala ko nung sa sulat nga, like kung mga lindown na sila ko ng Mayor, pero knowing nga dapat pa i-evaluate ang nila nga status. Sukto nila to ang inataga nila. Siyam na batian sa mga kabombo naton, si Iloilo City Mayor Jerry Tranias regarding diri sa mga anomalya nga nagaputos sa Icupao Mandi nga ti departamento diri sa may Iloilo City Hall. Ang iban to yang may sibuyas Bombay sa kontrobersiya sa Icupao, pwede man sila gyapon ka balik trabaho dira sa city government? Ti kung makasaylo sila sa iban sini nga talatapan or iban nga departamento, basi dito naman nila dalo ng ila sini nga baho. Basi dito naman nila dalo nila sini nga pagkasindikato, Bomo Angel. Ti may empleyado gyapon nga sindikato dira sa City Hall, magamo sila. Kung madumduman actually Bombo Cham sang mga kabombo naton, the last time ni Ara Gidman una nga duha ka mga job hires ang ginpahalin bangod sa una nga daan nga ginpadala nga sulat directly sa talatapan ni Mayor Jerry Tranias nga may duha ka mga job hires nga nagabaligya sang mga relocation sites sang syudad and immediately to ginpang-terminate sila Bombo Cham and mangin under sila sa patigayunan nga investigasyon man sang syudad. So possibly Bombo Cham, hindi man to sila mabalik o kung welcome na if ever. Kahit isa lang dito ang directly subject man sa initial termination Bombo Cham. Pero ining 29, bala, nambal ni Mayor Jerry Tranias yung pang-terminate. Hindi man tanan sa ila is involved pero they will be under sa investigation sang syudad pananglitan nga may ara na investigasyon o kung team mandi na tukuron ang syudad for this one, Bombo Cham. Alright, makahulag bala sang makahulag sang maayo bala ining mga job hire, ining duwa ka job hire, mangisog sila nga magbaligya sa relocation site kon why sang basbas sa kung sino man dira nga mas mataas sa ila. Bombo Angel, kiti kung pinsaron mo, job hire lang ni sila, mangisog sila yung magbaligya sa relocation site. Ti paano abi karon kung mabalaan sang ila sining officer dira sang department head ni Mr. Roy Fermisa. Kung ti mga akin karon si Mr. Roy Fermisa, pero ti dapat sining husisaon kung sino ang mga tawo pagid sa likod kay hindi lang niya basta-basta nga magulag ang mga job hire kung why isang backup. Bombo Angel? Exactly, Bombo Cham, kay ang natabo diri nga ang power bala ang ara lang kanan sa Icupao, kumbaga sila man pangita, sila man ga-approve kung sino ang ibutan nila sa relocation sites bala Bombo Cham. Kumbaga ang power sa pagpangita mga tinawo on field, tapos ang approval nga kung sino man daabing ibutan nila nga pangalan ara man mismo sa talatapan. Kumbaga Bombo Cham, ina ang dako gid nga question kaga do timing gid ang pag-file sang leave ni Mr. Roy Fermeza Bombo Cham for 1 month. Nabatsagan niya na guro nga daw mainit gid mo no pa nag-leave sa dayon lagyo sa. Do may bati-bati kita diri Bombo Cham nga i-clarify ikuan ta lang Bombo Cham, i-checker ta lang pero do mi bati kita diri nga attorney ang mabulos if ever. Abogado? Abogado Bombo Cham. Nag-alam na gid So far, amo ina ang plano ni Mayor Jerry Tranias. Actually, Bombo Cham naglabot na
sa may Iloilo City Council ang request sang alkalde nga pagtukod sang housing board para padayon sa gihapon ang pag-function man sa nasambit ni talatapan, pero this time hindi na fully ukon ang tanan nga gakum sa ila sa pag-decide, pag-decide hindi lang puro sa ikupaw kundi maagi na ini sa may housing board kaga sila ang ma-verify kung ang mga persona abi nga pasudlon for the relocation sites o kung sila ang makavil dapat makaagya na sa housing board kag at the end si Mayor Jerry Treñas gidri Bombocham ang maghambal yes or no kung pasudlon ining mga persona nga ginpangista man nga nag-aging man mismo sa housing board Bombocham. All right. Kaga sa pihak nga bahin bala sa mga kambombo naton Bombocham ang update ini sa issue sang isa ka minor de edad nga nakit-an sa isa ka bar diri sa syudad sang Iloilo nga tido nagasao to bala Bombocham the last time nga kadamo ugid sang mga reaksyon nga nakuha halin sa publiko man. So far ang update diri ginkumpirma sa aton sa City Social Welfare and Development Office sa maagi kay Ma'am Teresa Hilogo nga ara na sa ilang kustodiya ang minor de edad sa susubong Bombocham. Nagapanawagan ini sila ang ila talatapan mismo man ang Iloilo City Government sa publiko kag kung kisin o manda nga may mga ara pa kopya sa mga video, pictures man sang minor de edad, ginapanawagan nila Bombocham nga i-delete na kag hindi na pag-i-consume man pati ang mga posting sa social media account sa minor de edad nga ni bala Bombocham kaya ti isubong naga-start na ang iyaman ding program para sa iya bala Bombocham ginahatagan na ini siya sang attention medical kag pati man bala Bombocham nga paghatag siya sa intervention na kinahanglanon niya diri subong kaga so far amo ini ang padayon man nga bulig nga ginaobra sa Iloilo City Government the moment kahapon bala naging rescue in siya other than Bombocham maging turnover siya sa City Government. So far ti ara na siya subong sa CSWDO naging hatagan ini siya sa bulig gilayon kag ginalantaw subong sang talatapan na paagi diri man sa pahayag man ni Miss Teresa Hilogo nga pati ang pamilya at ginaplanuhan nila kung ginapangitaan sa kung anuman nga mga pamaagi mabuligan ng pamilya kung sa just like Bombocham nga sa anuman da ang aspeto for the meantime. Yari atong pamatian bala ang nanging panawagan ni Miss Teresa Hilogo sa aton ma-interview. Kapanawagan kita sa aton nga mga partners sa media nga magbuligay kita kung paano naton nga i-delete ang tanan nga mga pictures or mga video nga related sa aton nga mga nga minor no nga natabo sa imuto. Kag sa aton man nga mga general public kapanawagan man kita nga kung pwede nga i-delete naton sa aton nga phone kay para sa kaayuhan man sang sini nga bata. Buligan naton siya nga makabangon kag ma-restore naton ang iyang ang worth as dignity bilang isa ka bata. So bali ma'am, ang ginapanawagan natin subong sa publiko nga hindi na pag-i-consume ang mga Facebook post ligad sang minor de edad, Ma'am Terry. Yes ma'am. So sa hindi lang sa amo nga kaso, pero sa mga kaso related sa minor, kung pwede hindi na lang pag-i-transfer ang videos, kung pwede na lang ma-delete naton para maprotektahan man naton sila. Ma'am Terry, to clarify lang ma'am, ang kustodiya subong sang minor de edad, ma'am, sang sining babae, diin na siya subong napahamtang, Ma'am Terry? So ara siya sa facility naton sa syudad, kaga sa nasilingan naton, nag-undergo na siya sang interventions nga makabuligid sa iya, kag sa iya man pamilya. Ma'am, to clarify lang, handa gid ang syudad magbulig, ma'am, sa mga kinahanglanon sang sining minor de edad at the same time sa kinahanglanon sang family niya, ma'am? Yes, ma'am. So ginalantaw naton kung ano pang iban nga posible nga mabulig naton sa iya bilog nga family, kag especially sa sini nga bata. Bombocham na batian sa mga kabombo naton si Miss Teresa Hilogo sang City Social Welfare and Development Office. Kaga sa kaangot man nga balita, ginkumpirma sa aton diri sa nasambit man nga talatapan nga ang cellphone mismo sang minor de edad Bombocham gin turn over na ini siya kag susubong
ara na siya sa miskustodiya sa Iloilo City Government, dito na siya ginatagan sa mga nagkakaigo nga medical attention. Kada so far, kumbaga mo siya man ginhimo diri gin contain ang iya environment for the meantime. Kada ang pamangkot diri ayahan maapektuhan ang pagtuon sa sining minor de edad labang mo siya gin pamangkot naton ini pamaagi man di sa CSWDO pag nagsabat diri si Miss Elizabeth Hechanova, ang focal person sa Local Council for the Protection of Children sa City Social Welfare and Development Office na may ginobra sila na coordination sa Department of Education at the same time mismo sa eskwelahan sang sining minor de edad nga naghimo sila sang specific strategy kung paano nga isa gihapon padayon ang mangin learning na ma-acquire sang minor de edad at the same time bombotsam ang primary goal gid nila o kung primary goal is ang restoration, hindi nga ibalik-balikan pa ang gin-commit nga mga let's just say mga ginobra sang sining minor de edad, kundi nga ma-contain na kag ang restoration in terms of her manding mga different aspects at the same time mga tagan siya sang nagag-igong atensyon kung ano ang kinahanglan niya blabambot siyam kag holistic approach diri ang ginapunto man sa nasambit kita ratapan kundi para hindi ibalatama ka harsh bambot siyam kag do mabalik-balikan kung ano man ang nakomit niya nga mga let's just say iya man di nga mga ginobra sa social media at the same time dito man sa bar sa may Smallville Complex Bombotsam kag so far ang ginobra diri is siya mismo willing man magpa-undergo sa mga proseso kaling karo diri sa aton ni Miss Elizabeth Hechanova na let's be sa mga interviews by next month turn na into legal age ining minor de edad labang botsam pero din klaro niya diri sa aton nga hindi isa gihapon makagwa sa kustodiya sang syudad kay ati process ini siya bombotsam mo wala asang duration kung san o let's just say specific na time nga makagwa ang minor de edad kundi ang i-track ang ianay progress kag dito mahambal kung ready na siya nga makagwa sa normal environment kagati hindi ang legal age niya ang maka-obtain nga wala na siya o kung makagwa na siya sa kustodiya kag pwede na sa gihapon o kung pwede na gilayon makabalik sa iyang normal life bombotsam. Yari atong pamatian bala ang nangin pahayag ni Miss Elizabeth Hechanova sang aton ma-interview. General disposition sa case conference kagapon is there is a need, the great need for transfer of environment. So, which means nga di siya na temporarily sa balay. So, kilala sa isa ka lugar siya nga makunti naton. Number one, nga issue is ang iya itong posting. No? So, it gives at least ang iya nga one, at stake rather ang iya nga security. Kay damo, nagka-interest, no? At stake man ang security sang iyang parents man o kung sang iyang family members. So parang immediately utod naton anay, we have to transfer the child sa isa ka environment na ma-safeguard gid ang iyang safety and security. Now, ano ang matabo? So while at the area nga ginbutang ta siya. Of course, sa area kung di siya nabutang, it was provided ang iyang mga kinahanglanon, of course. And ang ikadua, sige-sige na ang mga intervention, medical, ano pa nga nagululwa dito, no, nga makita natin, ma-assess bala natin ang holistic niya, no, nga ang talagang facets sa iyang life. So dito, halin kagapon, until today, and then, may mga timeline man kita, no? Kaya hindi naman makuha lang ng one shot. Tapos, naka-line up na ina. And then, after sina, for as to the duration sa stay niya, we cannot say really kung when. For what reason? Because, first and foremost, naka-rely sa iyang progress. Although she committed to cooperate, and the parents also committed to cooperate, but still every day we assess the progress of the child.
And we assess also the progress of the parents, and we assess also the progress of preparation sa community. Kahit ang purpose hindi is temporary lang, so eventually the child will be reintegrated to the community. So looking into that aspects, may mga consideration kita. So both silingon, it greatly rely on the assessment, daily nga performance, kung ready na ang tanan. No? Since nga helping team ni, hindi tanila paglangulangon, no? So everyone will participate and provide their technical skills na kinanglanon sa bata, sa family, as well as sa ating community. So hindi siya basta-basta lang yung one shot, no? Kundi nga holistic gani, because we are trying to dig out the underlying problems pa na pwede i-work out, parang hindi siya mag-repeat pa. Ang pinakagota. Because our main goal again is restorative, not punitive. So magkita ng restorative, we are not looking into sa issue yung i-present, no? But we are also looking into ang iyang survival niya, ang development niya, ang participation, kaga protection ng rights niya, that is the 4 core rights nga ginastipulate sa UNCRC. So, very meticulous. And it requires technical skills sa ating helping team. That's why we cannot disclose so much of the information sa mga, we cannot elaborate so much sa mga specific na mga interventions. But assurance is, the child is in good hand. Since nabalaan nga kaskwela siya sa isa di ka city, kaskwelahan sa city, ma'am, with the intervention, guarded siya within the place lang, o kung pwede siya kagwa nga mag-skwela, or within the place, pwede siya learn man sa gihapon, ma'am? In terms ng education niya, expert na niya nga mga technical team. So, we already did facilitate kung paano ang specific strategy para ma-continue ang iyang learning process. So, hindi siya tungod we contain the child sa isang area. So may strategy lang, continuous lang, no? But for the meantime, we already coordinated with the school kung paano, how are we going to do with it, the process, no? Jel? Bombot Cham na batian sa mga kabumon naton ang kabahin siyang pagpahayagman ni Miss Elizabeth Hechanova sa City Social Welfare and Development Office. All right. Ini si Bombo Angel Pichuliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniiyang report. Una kita diri sa may kontrobersiya sa Ikupaw bala. Sa aton sini nga mga kabombo, ang ila sini nga chief si Mr. Roy Fermesa ang on leave. Ang rason ti si Mayor way makahibalo kon nga on leave siya, pero ti under fire karon ang iya sining talatapan kag bilang isa ka department head ti iya kun tani ni katungdanan nga mag-atubang sa mga kasubong sini nga kontrobersiya, but mas ginpili ni Mr. Roy Fermesa nga mag leave na lang anay, no? Kag siguro magpatawhay man kay ti nakatugaman sang stress ini sa iyang bahin sa 29 ka mga ginpang terminate, ti pwede pa kuno sila makatrabaho. Ti may iban man sinadra sa ila nga hindi kin man niya involvado mo kag kumbaga pa nagatrabaho lamang ini sila yabla. Way man sila sa kailamtanan kung ano dira iyang mga sinindikato nga ginaubra sang iban sini nila nga mga kopdanan. Pero ti nami pagid kun mausisa gid ini sang tulid kag mabalaan pagid kung sino dira bala ang mga katapo pagid sang sindikato. Dira iya sa may Iloilo City Urban Poor Affairs sa office nga konsidente amo ni karon ang naghatag naman sa another sini iyang garok sa administrasyon ni Mayor Jerry Triñas. Nga daan ti damo na subong sa kontrobersiya ginapakatubang city governmento. Gindugangan pagid sa Ikupaw, ti kabay pa nga way na sa may madugang pagid nga kontrobersiya pananglitan. Ang sa kooperatiba to tino kung sano pa bla nagtahaw-tahang usbong sang baho sang mga empleyado dira kag opisyal sang city government dinugangan sang Ikupaw. Ti ang pamangkot gani ano naman iya nga departamento ayhan magapangatubang sa nga kontrobersiya sa mga palabuton pagid sini may nadlaw. Ti kabay pa nga way na
Ubra lang kamo sa insakto, na kayo mga sinindik ato kag pinangwarta mong inyo, gatag lang kamo libog sa ulo sa aton sining alkalde. Si Mayor Jerry Triñas man niya, galing kiti ang mga department heads, nimi kiti lapit man sa alkalde mo. Kung hindi live, resign. Para nga makapanginluwas investigasyon kag hindi makapangatubang sa kung ano man ang dapat sininila tubangon kag sa labton. Impunto launa sa aton sining pagpangalagad. Sa kustodiya sa City Social Welfare Development Office sa kay Rakisya nga ti laom kita nga sa sulod sang tion nga ini siyang hatagan sang or may intervention abi sa bahin karon sa City Social Welfare Development kabay pangati ining bata makamarasmas kag magligwat sa iya sining pinamatasan kag ang iya sining dalan nga banason tadlong na hindi na kay lunsay lang likuon kag nagapalibot-libot kag daw kun sa kadagatan pa daw balod-balod do mabalod kasubong sa nga pagsaka niya sa ibabaw sa plungkuan kag pagsaot niya sa nga balod-balod nagabalod-balod ang iya sining lawas. Siguro tanan kita may inagyan man nga hindi mayo sa aton sining nga kabuhi pero mintras tanto nga nagakabuhi ka may tsansa pa nga para nga mangin maayo ikaw sa anay nimo kaugalingon sa aton sining nga mga kabumbo kon ang imo sini iyang past ang imo sini nagliligad hindi mayong pananawan sa imo sa iban sining nga tawo, may tsansa kapasagyapon nga maligwat ina. Pinaagi iya sa pagpangabuhi sang insakto kag una bes giganaan ang nagakadapat gid sini nga siguro nga maangkon man ni Rakisya self-respect. Sa aton sini matag palamati. 2 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa Bumbuhanay sa udto. Dalaw nga tuyo magpalusot sang Shabu nadakpan sandig sa BJMP makapilanan ni si Kabes nga dalaw dira mo. Dakong posibilidad nga may katransaksyon or may ginadihon sini nga transaksyon sa sulod iya sang prisuan. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Oras na. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 6 to 12, 2023. Sa ining nga weekend, si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda ang nagapang-agda sa inyo nga magpanyapon sa Plazuela de Iloilo. Kag samtang kamo naga-enjoy sa inyo pagkaon, ila kamo pagalingawon sa ilang great selection of songs sa Concert at the Plaza nga magasugod alas 6 ang gabi sa Agosto 12, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag iban pa ang igaparapon sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 13, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa Latolda, magasugod las 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in a common hope for a better community
and a progressive country in 2023. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Ako si Madeline R. Bartonicos ang Barangay Mansaya, Lapus, Iloilo City. Nagdaog sang 1,000 pesos nga cash bilang consolation prize winner sa second weekly draw sang August 5, 2023 sa Swerte sa Palengke 2023 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ari isipon ko 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000. Silver Swan soy sauce ang gingamit ko nga proof of purchase. May idalawat na ako karon sang bugas kag ibakal sang sobre para makapasakop naman ako sa promo sang Bombo Radio. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio Philippines kag sa mga product sponsors nga gapadayon nagasuporta sa mga tawo. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrance, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies.
Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair. Sa Bomboradyo, Iloilo, Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na balik sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto sa DYFM, Bomboradyo, Iloilo. Standby sa kay Bombo Ria Mumlan. Ano karon ang plastada sining isa iya ka persona, dalaw lang ni siya. Pero ti sa iya sining pagdalaw na tukiman to nga mayara sang ginaaligar, syabo ang iya sining dala kag tuyo ipalusot. Sandig diri iya sa pamruan sang BJMP nga may ginapatihan sini nila nga may katransaksyon sa sulod. Ining nasambitan sining dalaw. Amo na lang hambal sini nila sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ang iban sini madrugista ga enjoy iya sang pagkapriso sini nila kay iti ginabantayan sila mo. Pero sige gyapon ang ila sini nga transaksyon sa illegal nga droga pinaagi sa mga tawo nga yara iya sa gwa sang prisuhan. Ay may mga nagakaigo lang ini sila iyang mga pamaagi kag stratehiya. O galing kiti kon mamutikan kag matiklo sang aton sini motoridad, ti panigurado nga priso gid ang dangatan sa mga tao nga yara sa gwa, no? Nga naga tuyo nga magpasulod sa illegal nga droga sa sulod sang prisohan mismo. Bomboria sa report, please come in. Padayon pa nga ginapadalman sa Iloilo City District Jail Male Dormitory ang insidente sa diin involved ang isa ka dalaw nga may hinuptanan nga ginaligar illegal nga droga. Ang dalaw amo ini si Vivian Gustilo, 36 anyos, kag residente sang Barangay Zone 3, Kalumpang Molo, Iloilo City. Matandaan nga natukiban sa mga otoridad nga may unod nga droga, ginaligar nga droga ang uling nga dala ni Gustilo sa diin nagabugat ini sang 7 gramos nga may standard drug price nga 47,600 pesos. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Jairus Dohelio, jail warden sang nasambit nga jail dormitory, iya ginpahayag nga ininang ikaduha ka beses nga nagbisita ang nasambit nga dalaw sa diin sa lain iniuna nga person deprived with liberty una nga nagbisita. Wala na lamang giningadlan sa jail warden kung sino ining person deprived with liberty. So kay Dohelio sang gina-interrogar ini kung kisino ini niya mahimo ipadala ang kontrabando, madamo ini sang pangalan nga ginamit lang. Rason nga wala sang tulid nga sabat ining si Vivian Gustilo. Ginpahayag dugang sa natungdan nga may ginaaligar nga may ara ini siya sang pagkikita man nga live-in partner sa sulod sang presuhan. Sa subong mas ginpahugtan sang pasilidad ang security agud hindi na maliwat pa ang kaangay nga insidente. Yari karon pamatian naton ang sabat o kunang pahayag ni Attorney Jairus Dohelio. Ang dalaw nga nakuhaan naton sang suspected nga kontrabando si Vivian Gustilo. Ano ni tani ang motive, yes sir?
may nagkuhan sa iya, guro, may transaction sa iya na magpasulod. So, aton na nga notiktikan kag nakuha ito. Kay sino o kung sino nga detaining ang kuntani ang dulungan niya sang illegal nga droga? I-withhold ko lang, no, kay actually damo siya sa ginamention ng pangalan, pero sa amon nga pa madalong nga pag-imbestiga, hindi patalang lang ang mga ginapangambal niya. So, i-withhold ko ang pangalan kay madrag ang mga pangalan sa mga iban nga wala man sa kalibutanan. Okay. So, may ara ka mo bala sang information kung sino ang supplier ni Vivian attorney? Amo pa na ang ginapadalma namon sa investigasyon sa bong. Okay, since ini ang insidente do bag-o ini attorney. So susubong subong ang ginahimo ninyo for security measures man. In kaso por kaso nga may ara man sang kaangay man nga insidente matabo. So ginapaidid nato, no, ang pag-inspection sa mga gasulod, no, ng mga items o bagay na ginahatag nila sa mga pamilya nila, sa mga dalaw. Ginapugot nato ng security sa nato ni Del Pacific. Si Vivian nga ini attorney, may ara ini siya sang himata sa sulod. Ano ini ang iyang background? Allegedly, no, ang iyang ang live-in partner niya, dati niya na siya kung nga live-in partner, ang ginagatuan niya. Actually, second time pa man lang niya sulod. Pero sa first time, wala man siya dala? Sa first nga kadto niya, dito siguro silang naka-istorya, no, may nag-transaction sa iya. Pero lain nga tao, lain nga PDL, no. And then ang PDL nga nag-transaction sa iya, ginsugo lang man siya. Kumbaga damo siya nga pasapasa sang ano. Amo na ang ginasundan pa naton sa buong sa investigasyon. Jairus Dohelio, Bombo Cham, no? Kay personal man natin yung padulungan ini ang Iloilo City District Jail Male Dormitory nga sa diin antes ka magsulod kag magbisita sa imo man nga himata nga isa ka detainee, mabusisi ini nila nga gina-checkar ang unod sa imo nga bag antes ini nga ipasulod. Maayo lang kay ini nga natabo natukiban nga ang sa uling may ara ini sang ginaalegar illegal nga droga. So ini si Vivian yara ini sa kustudiya sang Haro Police Station sa diin, no, ang gipakigawton man naton si Police Captain Lester Oliveros nga ini si Vivian wala ini siya sang background dito lang sa ilang bahin sa ilang tratapan sa Haro Police Station wala lang ini siya kabalo if may ara ini siya sang background sa ibang pagid ka mga lugar. So ang ini nga preso nga ginbisita ni Vivian ini siya ang live-in partner kun tani ang iyang imbisitahon kundi ang isa pagid ka person deprived with liberty. The very reason nga may transaction ini siya sa sulod kag sasagwa sa jail facility Bombo Cham. Hindi kung tani iyang live-in partner yung bisitaho niya, lain nga tawo. Lain. Pero ang ini nga lain nga person deprived with liberty, miguhay sila na sang iya nga live-in. Amo ini ang gina-investigaran if ang ini nga PDL, persons deprived with liberty, ang abyan man sa iyang nga live-in partner. Para ba siguro Bombo Cham, no, nga hindi sila mahalata nga amo ini. Pero kay bangod kay gina-investigaran ti masami ini nga maibalaan man sa mga otoridad ang matod nga motibo sang ni Vivian. All right. Ini si Bombo Ria Orliante Momblana para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Ria Momblan dira sa imo sini iyang follow-up report. Ti dakong posibilidad nga makapila na kabe siguro nga nakapalusot dira sa illegal nga droga o galing subong iyang tsimpo na tukiban or namutikan sang
makatapos sa Bureau of Jail Management and Penology. That is why nga natumod nila kung sa diin kag kung plano gin tuyo nga palusuton ang illegal nga droga makon na mo nabutang sa straw gin butang pagid sa uling dayon para nga do hindi dismulado. Oh, grabe nga mga pamagi sa mga drogista no para lamang iya nga makapasulod sa kontrabando dito iya sa may Iloilo City District Jail. Oh, congratulations sa mga katapo sang BJMP dira nga nag tukib sining diskarte palusot sang kontrabando kung tani ginaligar illegal nga droga sa sulod sang prisuan. Oh. Amo ni bilang hambal naton nga ang kampanya batok sa illegal sining droga hindi lamang kay sagwa sang prisuan, no? Sa sulod sang prisuan, panigurado may naga-circulate na dira, no? Nga illegal drugs kag sa kundi inihalin iway na sa liwan kunti sagwa man eh. Oh, ang isa diri karon iya ka palamangkutanon kung paano ini mapunggan sang mga taga Bureau of Jail Management and Penology nga makasulod pa dirang illegal drugs kag makatransact sa mga tawo nga yari sagwa sang prisuhan, ang mga tawo nga yari sa sulod sang prisuhan, no? Sa pag proliferate, pagduso kag pagpadayon sini nga paggamit sang illegal nga droga. 21 minutos na kaligad sa takna sini nga launa sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang sini nga mga balita kag impormasyon. Local Price Coordinating Council ipatawag ni Governor Toto inamay kantanan, no? Sa presyohanay sang bugas. Kaya ang presyo kuno sang bugas sa probinsya sang Iloilo nagasaka ang per kilo. Lakip na sa karon, istoryahan taman opinyon sang mga kabumbo naton. Nagkalain-lain ang ila sining ginpabutsyag nga opinyon may kantanan sa panawagan ni Senator Juan Miguel Zubiri nga iboykot na ang mga produkto sa China. Ini kasunod man sang isa na naman iya kapag pangbuli sa aton sining Philippine Coast Guard nga tayadahan kag gimbumbahan nila sa water cannon. Oh, balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip,
kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang lapas batsoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang lapas batsoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Ilo Philippines Standard Time 29 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Si Governor Defensor ipatawag ang Local Price Coordinating Council sa tion nga ma-verify ining impormasyon nga nagsaka kunong presyohan na isang bugas, no, per kilo sa probinsya sang Iloilo. Nga masaka ito bastante man ang patubason or patubas ang aton sini nga mga local rice farmers. I-check tabi si Bombo Lin si Bade, direktamente karon sa may Iloilo Provincial Capital. Bombo Lin, sa report, please come in. Ipatawag Bombo Cham ni Iloilo Governor Arthur Defensor ang Local Price Coordinating Council sa tion na ma-verify na gidman ang ining mga information nga nagasulod kay Governor Defensor nga nagsaka ang presyohan na isang bugas kada kilo may probinsya sang Iloilo. Sa pagpakig-angot naton kay Governor Defensor, iya din pahayag nga lantawon niya ang presyo sang bugas sa mga merkado bangod sa mga nabato niyang impormasyon nga ang kada kilo sang bugas sa buong Bombotsam ang nagtaas ang 4 pesos gid. Suno rin sa gobernador, hindi maayo nga ti nagataas ang presyo sang basic commodities kapin pa ang bugas. Kag ti isa ni sa mga factors sa pagtaas ang presyo sang balaklon kag mangin sa serbisyo amo ang inflation diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Sa tion nga ti mapatawag ang Local Price Coordinating Council
Dari kag magabalay sila sa mga tikang kag pamaagi agud nga makaganhagan ang ning pagsaka sang presyohanay sang bugat sa probinsya sang Iloilo. Hibaloon man sang gobernador kung bala sa Iloilo lang ni na-eksperyensyahan ang ining pagtaas ang presyo sang bugas o kung mangin sa iban man nga pungsod. So ang Iloilo, kung aton matandaan, Bombocham, amo ni ang top major rice producer diri sa aton sa Western Visayas. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Nang aton hindi gusto nga matabo nga nagasaka ang presyo sa bugas. Again, that is one part sa ginatawag natin nga inflation. Ang inflation hindi natin gusto nga matabuin na sa mga basic commodities to. Kapin pa bugas. But let's find out kay man may ang inflation syempre kung simple po ang pagsaka sang presyo sang tanan nga bagay nga kinahanglan naton. May mga ginahalinan na siya. Kung jutay ang supply na mo na taon na. Din gahalin ang pagsaka. No? Nagjutay ang supply naton diri. That is one reason why at the national level we import rice. But let us examine first. No? And if ever, so that we will know kung ano ang aton dira nga interventions. And tani kon amo nang that's what we continue to do. Last Sunday I was in San Miguel. But I was focused on pork. Pero ang bugas mo natin ina and we will call the price council. Kung nga is that here in Iloilo only, is it also is in the whole country, we will see kung ano. Bombocham, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Actually, kung ato nang basehan ang mga panaysayon sang mga mangumuman, also mga manugbakal, gid Bombocham sa bahin sa probinsya sang Iloilo, kalabanan gid diri nagasaling nga nagtaas gid man ang presyohanay sang bugas kada kilo. Ngati ang ginalauman ko tani naton diri, syempre ang nanging promesa man sa aton nga presidente, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ngation pa sang kampanya, himuon nga 20 pesos ang kada kilo sa bugas, pero di kon subong nga latawon naton kag ipaanggid naton do alang-alang gid kag imposible gid katama nga malabot naton ang 20 pesos per kilo kay di sa subong nagtaas gid man ang presyohanay sang bugas kag ang iban diri naglabot na sa 50 masobra 50 pesos ang kada kilo. Kag ang isa ka sako sa bugas subong Bombocham, mataas man ang presyohanay naglabot sa masobra 2,000 to 3,000 pesos Bombocham. Alright. Kita ang pinaka nagapanguna nga rice producer sa Western Visayas, tapos mahalya or nagsaka ya per kilo ang presyo sang bugas diri sa aton. Hindi bala sa loob supply and demand, Bombolins, kung gamay ang supply, ti mamahal siya Dira nagamasaka ang presyo, pero ti kung damo ang supply, mabarato man ang presyo. Ti paano nga saka karon ng presyo nga number one rice producer ang Iloilo, Bombolinsi? Yes, amo man na gani Bombocham ang luyag ng hibaluon ni Governor Defensor kay kung bastante lang ang paghahambalan, bastante ang supply sang bugas maka-trespasser ini siya sa probinsya sang Iloilo kung supply lang yan sang bugas ang aton nga hambalan diri sa may Iloilo province. However, ilang tawon sang gobernador kung ang buffer stock naton amo ang ginakulang sa bahin sa probinsya sang Iloilo, mga raw materials bala mo Bombocham amo ang latawon diri kung may ara sang kakulangan gid man or kulang gid man ang aton diri nga buffer stock diri sa may probinsya sa Iloilo. Pero when it comes sa supply sa bugas nga makatrespasser sa mga pumuluyo diri sa probinsya, masarangan pa kag di bastante kita sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Pero ang iban nga mga factors, iban pagit nga mga rason kung nga ang ati nagtaas ang presyohanay, ina pang pag-istoryahan in kaso nga ti mapatawag na ni ang ining local local price coordinating council diri sa may probinsya sang Iloilo para madiskusyonan ang iban pagid nga intervention nga mahimo nga obrahon sang Iloilo provincial government to address ang ining mga concerns sa aton nga mga manugbakal Bombocham. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanio Baday para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo siniiyang report. Isa ini karon sa paraligban mag-amo sini kay ti
ang target sa ngaton sini nga presidente nga malabot kuno ang 20 pesos per kilo sang bugas. Pero layos patad. Kag ang paraligban pagid banwa nga right after sang State of the Nation address ni President Bongbong Marcos nagtinimbuok ang presyo sa mga nagapauna nga balaklon, partikularmente ang gatong. Ano man, patahaw-tahaw lang anay ang mainit nga sitwasyon sa pagpangabuhi isang-isa iya ka Juan de la Cruz before sang SUNA or State of the Nation address ni President Bongbong Marcos kag pagkatapos sini back to reality na dayon? Yan mo ni karon ang isa sa mga dapat manaton hatagan sa nagakigo nga pagtabod. Kay pananglitan karon iya nga magtimbok naman ang presyo sang bugas. Tidira kag masunod-sunod may domino effect ina nga ginatawag. Saka naman presyo sang gatong, saka presyo sang bugas. Ang mga nagapanguna sini nga mga balaklon, utanon, timayo man kung tani kung naga-jive sa pagsaka sang mga nagapanguna nga produkto ang income sang isa iya ka ordinaryo nga mamumugon kay bisan pa paano ti makalagas siya. Makalagas ang iya sini nga income sa tagsa sini ka matag-adlaw. Kay kung hindi, amo ning hambal sini nila banwa nga ti maigo kag mahulog ini sa gutom. Kag kung gutom ang tawo, siyempre damo ni nagasulod sa iya sini nga paminsaron. Kag ang tao nga gutom mahapos hayluhon. Ti basibla kon maglabod sa punto nga kabay pa hindi na kag matagan or mabidyosan man sa aton sini nga gobyerno, hilabi pa sa aton sini iya nga presidente karon nga amo ang aton sini nga agriculture secretary. Sa aton sini matag palamati ti baklanta na lang ni sang mga barato sini iyang baraklon galing kay nagikan sa China. Ang mga vendor na to nagabaligya sa mga Chinese products. May mga imported iya nga mga utanon halin iya sa China kag mas barato ikumparar nimo sa local products naton diri. Pero ti ang aton sini karon nga gobyerno, partikularmente ang aton sini nga senador, si Senator Juan Miguel Zubiri, ang nagapanawagan nga i-boycott kuno ang mga produkto sa China bangod man sang isa ka another round sang pagpangbuli naman niya sa Philippine Coast Guard. Tikon lang tawo nimo nagabaha diri iya sa syudad kag probinsya sang Iloilo ang mga produkto nga made in China. Amo na balang hurubaton nga God created men and women and the rest is made in China. Kaya makon mo na banwa. Kag ining mga produkto na gikan sa China, katulad sa mga appliances, mga everyday nga mga gamit, halos na made in China, kag barato. Galing tiya mo na dasig lang man maguba Hindi ba? I-check naton si Bombo Sol Binyas kay ginhimulsuhan kagayna ni Bombosol
ang mga kabumbunaton kung bala pabor sila sa panawagan ni Senator Subiring ay boycott ang produkto sa China. Check nato ng linya ni Bombo Marisol Viñas. Sol, sa report, please come in. Bali, Bombo Cham, nga ang nangin reaksyon sang kumuluyo sa suhestyon ni Senator Miguel Zubiri parte sa pagboykot sa mga produkto sang China sa pungsod bangod sa pagpangharasi ni sa teritoryo sang Pilipinas. Sa interview sang Bombo Radio kay Lourdes Cordon, Vice President sang Association sang mga nagabaligya dira sa Aldegar Street, iya ginpahayag nga mas ikaayo sang pungsod ang pagboykot sa mga produkto sang China sa pungsod. Iya gindugang dapat masatagan iya sang atensyon ang produkto sang Pilipinas para hindi na ini maulihi. Ari pamatian naton si Lourdes Cordon, ang Vice President sang Association dira sang mga baligyaan sa Aldegar Street. Nga ko na niya nga masiling nga opinion nga kung ano ang maayo para sa aton, amo ina ang sundon ta. Pero dapat i-priority gidyan naton ang aton nga produkto kay karon kung ipasudlo naton ina ang produkto sang China, ano na lang ang aton nga produkto, hindi ba lang nga mabilin, kaya ano na lang ang aton mga natural nga mga resources, parehas ang bugas, mga amona, kung ano pa, nga dapat among ginaya ang aton nga i-priority, hindi ba la? So kung ako mas i-prefer naton ang aton gidya nga produkto nga kita nga mga Pinoy mag-aasinso man, hindi nga masalig na lang kita sa ila, hindi ba la? Sag-ato patian si Lourdes Cordon. Sa interview naman sang Bombo Radio kay Bebeng, isa ni siya ka-vendor, iya ginpahayag nga pabor man ini nga ipang-boycott ang mga produkto sang China, rason nga mas dapat ginapatronize ang produkto sang pungsod. Kag kung gusto man nila yung magnegosyo sa pungsod, ginasuggest ya dire nga dapat gamito nila ang nga ibaligya amo ang produkto nga halin sa aton. Kagdugang pa sini mas gusto niya nga pungsod Japan ang maging business partner sang aton pungsod. Ari pamatian ta si Bebeng, isa ka manugbaligya. Nga ang aton produkto amo na yang aton nga i-sympathize. Hindi kita mag-depend sa produkto sang China. E kung sa bagay ang ila mga produkto daw hindi man gid mga granted gid. Okay lang na guro. Oo. Di paano na ma'am ang ibanding nga mga business nga Chinese nga kung sa diin ang mga workers nila is mga Pinoy man? Di kung gusto nila ma-business sila diya mabaka sila sa aton produkto. Aton nya product hindi nga dito halin sa ila. Di para sa imo ma'am kung para sabi mangita kita sang iban nga mga business partner sa iban nga pungsod, ang ano ma-suggest mo ma'am nga country ma'am nga makabulig-bulig sa aton nga ekonomiya? Japan siguro okay man. Sa imo ma'am ano ang diretsyo nga epekto sini ma'am kung i-boycott ang mga produkto sang China? May epekto gid man galing kay ti inaya para na sa kayuhan sang mga pumuluyo diri sa Pilipinas. Kag ato nabatian si Bebeng, isa ka manugbaligya. Sa interview naman, dugang nga interview sa Bombo Radio kay Robert, isa man ni siya ka manugbaligya, iyaging pahayag na hindi man mahimo gid nga dapat i-boycott ang mga produkto sang China. Sa rason nga maapektuhan gid sang dako ang mga Pinoy nga nagaugta sa kumpanya sang China. Dugang pa sini mas damo ang naging benepisyo nga napabutyag o kontatag sini sa aton pungsod. Dari pamatian ta ang interview naton kay Robert. Hindi maguro pwede niya i-boycott ito may man tadi may national Chinese national man tadi mapiktuan man na sila pang pa-boycott kaya hindi ata magkadto sila hindi man sila magkadto sa aton. Ano ni sir makita mo nga nabulig sang mga China sa aton now? Especially sa products, especially sa produkto nila sir. Damo man iti ang mga Pinoy gabuhi mo sa Chinese especially gobra sila sa Chinese ang mga Pinoy di do ko lang ay man nga untaton mo to sila may ara man sila mayo na imuan may ara man nya wala puti do damo gid na ro sang gabuhi man nga Pilipino sa Chinese especially nagobra sa mga companies sa Chinese.
Kag amuyad to ato nabatian si Robert Labrador isa ka manugbaligya. Kag dugang pa diri nga pahayag Bombucham, ang iban nagasiling nga pabor sila nga hindi dapat ipag-boycott ining mga produkto sang China sa rason nga ti barato ini ang mga baligya halin sa China kag dako gid ang nabulig sini sa paghatag maniya sang obra sa pumuluyo sa aton nga pungsod. All right. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Sol sa imo sini iyang follow-up report. O nagkarinlain sini ang opinion sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ti sana siling na naton katungdanan isang aton sini nga mga opisyales nga ipakigbato ang aton sini kinamatarong dira iya sa may West Philippine Sea. No? Okay man nga magpanawagan kita nga i-boycott, but i-boycott ang produkto sa China, but ako unta man kag sa hindi, ang realidad ti madamo man sa aton ang buligan sang mga Chinese national or mga Chinoy pinagi sa pagdala sang mga negosyo dire. Pinagi sa pag-invest sa pungsod Pilipinas legally, pero may ara man iya sa bahin karon iya sang pagpamintaha man nga pamagi pero hindi man tanan sini nga Chinese malain. Hindi bla? Tikon ining natabo to ya sa pag water cannon sang Chinese Coast Guard to sa magadulong kung tani sa supply dito ya sa may West Philippine Sea. Di dapat sinibanwa sa aton sini mga kabumbo maghulag diriya ang aton sini nga mga opisyales. Sila na niya ang dapat siniya nga patigayon sa mga lihok agod nga mapasabat ining ginhimo karon sang China nga pagpangbuli naman sa aton siniyang otoridad dito sa may West Philippine Sea. Tituman na ini karon ka mambal naton daw kasubong na niya nga tinindakan ka na pagtindak si mo pagkatumba mo ginlinas ka pagid. Ading insult to injury na ni. Sa aton sini mga kabumbo. So sa mo sini nga insidente ti dapat ya ang mga opisyalis naton amo sini ang maghulag kag magpangita sa mga pamagi agod nga mapasabat ining panibago nga pagpangbuli, pagpang-atake sa Chinese Coast Guard sa aton sini iyang mga tawag sini gani sa aton sini mga otoridad man ang panawagan nga pag-boycott hindi man iya makapasabat sa ginhimo sini iya sang Chinese Coast Guard. Di ba? Kumbaga pati ara dira mga opisyales naton nga maghimo sa mga nagakaigo sini nga lihok para iya nga mapasabat pero ining pagpanawagan nga i-boycott ang mga produkto sa China daw mabudlayan gid siniguro sa aton sini mga kabumbo ang pila or kadamaan sa aton sini iya nga mga kauturan diri sa pungsod Pilipinas. 50 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Ano natabo tos may adini nga area nga isa ka konduktor pulihan
ang nagpuli sa konduktor mga barker. Oh. Gatinamsak lang to ang kagatinangso lang to ang guyasang konduktor. Pero ti gabato man ang konduktor kiti dako man lawas mo. Oh. Pero ti galing 3 kontra 1 niya ang duwa ka mga kopdanan sining una nga nag-inkwentro sa tapungulay sa konduktor. Nag-amot na sang ulihin na lang hindi mas laguro ka basta-basta amot mong buumel kay sus Maria kagusip ka dako man isang konduktor na no. I-check naton bala sa report ni Bombo Jom Marvilla kung anong ang natabo diri. Jom sa report please come in. Pulihan kag ginpaulanan tapungol sa 3 ka mga ginatudlo diri barker ang isa diri ka konduktor no sa modernized unit o kon ining minibus sa may area sang Barangay Tagbak distrito sang Haro. Based diri sa pagpakusisa naton kay Jose Maria de los Reyes ang chairman sang Metro Iloilo Transport Co-op o kon METSCO-op kay ila diri ang unit Bumbutsam. Based diri sa iya sining panaysayon sang natabo ining nasambit karon nga pagpuli sa ila sining konduktor. So bali pag abot sa area may jeep na nga daan nga naga-parking sa higad sang dalan nga nagahulat sang pasahero. So ining barker do siya ning nagatawag bala no sang pasahero nga masakay sa jeep. Amo na pag dugay-dugay may nag-abot nga modernized unit no ining METSCO-op kag nag-park sa may ibabaw sang sining jeep. Kag dito nga nanaog ang konduktor nga nagpanawag man sang pasahero. Bubutsam mo to nga dugay-dugay nagpalapit ining nasambit diri karon nga barker kag ginkumpronta ining nasambit diri karon nga konduktor hasta nga nagsabtanay ini sila nga duha diri kag hasta sulihi ngati siguro way na to makontrol amo to nga nagpatupa sang inomol ining nasambit diri karon nga barker hasta nga nagbayluhanay na sila sang sumbag pero kun taon naton do laban gid ang tupa iya sang barker ang inomol Bubutsam kay dogin uyata na niya sa likod asang bayo kag dito ang gin paraka na to sumbag ang ining nasambit diri karon nga konduktor may makita man diri no actually may ara kita diri sa Buhawid sang closed circuit television ang uyata nato karon diri Bubutsam makita diri nga samtang ginatapungol ining konduktor may ara nga naka-yellow ni nga bayo black kag ang isa din nakakalo ni kapula barker man ini sila nga duwa pero unang natabo diri nga do naglantaw lang sila anay do nagapanilag bala ko din sila masulod hasta sa ulihi siguro nakita nila nga do dihado tong isa ka barker ngupod nila ato nagbulik pa tong duha ang yellow dito haboy man kaya ang inomol kag ining nakapulang kalo. Maserte lang kay may nagabot nga driver sang jeep nga di amo ni ang nagpasipay o kun amo ni ang nagbulig nga hindi na pagsigihon ang pagkastigo sining driver o kun sa sining konduktor sang modernized unit Bumbutsam. Kung makita na to doon nakasumbag pa ni ang konduktor pero duway gid maka iko gito sa sa sining barker kay tinagalikaw-likaw man sa Bubutsam amo na nga sa din nga area ni Joms adre sa may Barangay Tagbak tubang gid sang Bubutsam diri sang dako nga mall Tagbak bla ginapanugutan na dirang mga barkeraw amo na gani ang gina-insist diri karon sang METSCO-op nga di ba dapat may ara na nga ordinance sa anti-barking diri sa syudad kag ang na-mention niya diri nga dapat sitaon sang concern agency man diri sa syudad kay may pedagapistip o manda mo ang assign sa area amo na ganing gin-highlight man diri ang festive o Bubutsam nga kuntani ang ila sining isa man sa tutukan man ining mga nagapang barker dra sa area kag napalapot naman to ni Mr. Jose de los Reyes sa festive o nga tilag man nga tagad man sa atensyon pero do hasta subong duay gyapon
solusyonan ni kay ang isa pa gid diri sa concern nga ang area dapat loading and unloading. Pero ang nagakatabo nga do ginahimo na kuno nga parkingan asang mga traditional jeepney dra sa area. Ti suno ka Mr. Dulceres mas mayo ka ti ara gid tani nga festive o bala nga assign. Kasi aning naga-regulate dra nga ti ang dapat ang mag agil ang dapat magpundo dra ang mga nag-unload kag naga-load no kung nagakarga sa pasahero dra sa may nasambit karon nga area. Kay isa diri ka concern nagka-cause traffic tapos ti pakadto pa dan sa ospital. Kis other ti mga ambulansya trapikan bangod ti sa kadamo sa jeep is ang iban may pasulong may nagapakilid do din naman sibihan. Ang area ti mo na nga dapat kuno tagaan si Tulpangod sang natungdan diri karon nga hensya sang gobyerno diri Bubucham. Tiya mo to ang konduktor tigin lang to dugin pa medical to ang resulta ti ari naman may hawit naman di ang chairman diri kag ang resulta do may arat lang to swelling sa sining tangkugo kati malumok na dang porsyon kag advice lang to kati may arat lang sa maintenance nga bulong agod nga ti maganhagan ang sakit kag willing no mag file ni sa kaso ang management kay ginpablatter mato nila sa police so ginakonsolidate na nila diri ang mga ebidensya. In fact may ara na sila diri karon nga natumod no at 3 diri ka pangalan sa nga sining nasambit diri karon kay ginatudlo nga barker. Una ang gin-identify to anay ti ni ang driver o kon ang ining konduktor nga si Gerson Pareño no. At tapos ang ining tatlo sunod diri kay Mr. Dos Reyes amo ni sanday Romy Humayaw, Robert Halyador kag alias Angga diri Bubucham. Ipabati tabla no si Mr. Jose Marie de los Reyes sa mapakiutan sa Popo Radio. Isang mga aga between siguro mga 9 or 10 o'clock. Nagpark da ang amon nga unit because ang inang area da sa City Mall sa may Tagbak. Usually ginaparkingan kay manada kung tanawon ta hindi lang modernized at isang traditional eh. So may tendency gutok. Kay because loading and unloading area na siya. In spite of that, nagparking ang amon unit dira kag ang akong konduktor na nawag. So siguro hindi sila konforme kay gapasaka man kami pasahero. Nangakig ang barker. Kay siling niya kahapon ka pa, siling niya sa amon. So at that point, gaway man sa kalag sang konduktor namon because he knows na loading and unloading area na da. In fact, parking area kita na da kung tanawon ta. Sa video footages na na-capture sa amon dashcam, gintiklod niya una, gipalapitan niya ang konduktor, gintiklod niya. Sa gwa, kay sa gwa mo, ang among konduktor mo. Gapanawag pasahero. So, tiniklod niya. Hindi lang kaisa, daw katatlo sa footage. So, of course, siyempre, mareak ang amon konduktor. Gali, kay may ara pa siya duha ka upod nga nagahulat man sa iya dito. So sa footages nakita namon pinulian siya 3. So muna gani nga siling ko because of that hindi dapat ginatolerate na da nga himuon nga parking or terminal na da ang area nga na because nagka-create na da sang traffic sa area ta. Itatang iba ni nga mga traditional do okay man lang man problema sila nga do amo gid yang gininita nila ang mga unit nyo di sir. Actually hindi lang da ang laba na da gani kisang pila sang traditional hindi lang Tagbak na dang kapilila Liganes Saraga daw wala man nila gina mind no because siguro of course, kung kapanawag ka na pasero, kung barker ka, tagaan ka ta. Ti may ara, mang kami da nga nakita ng mga traffic enforcer, pero nag-traffic sila sa mga incoming vehicles. Pero why ko nakita nga ginatabog na da nila ang mga unit da nga nagapalarking? Supposedly, loading and loading area na da.
Kisa gabot ang series, ga-unload ang series, nahulat nila ang mga tanan mga incoming northbound vehicles, ga-unload ba sa pasahero. So, amo na ginabantayan da, ginaparkingan da. So, sila kapasaka da ang mga parker sa pasahero. Pero, in spite of that, may arata anti-parking ordinance. So, ma-file kami yung kaso against this parker, these people. Na-identify na namon and subong nag-submit na kami sa among complaint sa barangay kag mangayo kami sang certificate to file action kag dalon ni namon sa fiscal sa may blatter report naman kami. You can have the copy tapos submit ni namon sa RTC. Diri sa likod. Actually may medical legal na. So may result na kita kay kagabi tapos kini namon tanan para matapos na ginitanan. Naambal mo nga napalabot na ni Space mo, sir, na may idea na sila. Actually, sir, right then and there, nanawag ko na yun sa PSTMO eh. And naistorya ko si Mr. Melvin Sarungon, kag siling niya, naistoryahan naman nila and they're going to have an action on this. Pero until now daw ay pamangko may nakita nga development dito and mumangyapan ang sitwasyon. Kung sa traffic situation dong ibando ginahimo na nga parkingan no ang lugar kung tadi nga loading and unloading. Amo na gani sir kisa instead nga dito ma-unload and unload ang mga unit sang mga halin sa norte. Dito na kisa sa babaw, kisa before layo na or so why not space para sa loading and unloading area because kinihimo na nila yung mini terminal na da. Joms? Si Jose Marie de los Reyes dari Bombotsap. Ang Monica no nang isa sa mga problema kung ang loading unloading area himuon mo mini terminal dugay ko na ni ginamuno pero duway lang sa bungog sang pistim o. Amo gani do ginahando-ando lang kita permi ni Mr. Jack Kunlo. Anyway, remind ko na si Mr. Jack Kunlo liwat kay ti isa ini sa gintunaan. Kung ako yung magbasa, Bombo Jomar, di ba ang hambal ang plastar mong ina. Ang ining barker nagapanawag sa nga pasahero. Pagkatapos siya panawag sa pasahero, nagpundo ining modernized jeepney kay mapasaka kag mapapanaog, but sa lingon, ma-load and unload sang pasahero. So dito siya nagpundo sa atubang sang traditional jeepney nga ginabarkiran sining suspect. Sakto mo Jomar? Yes. Nan. Tikunti, ang resulta ya, tinapungulay. Mayo-mayo na lang ni gawa kay tinapungulay lang. Why isang armas may gingamit? Ti ko may kutsilyo, bikro ng isa sinisa mga inbulbado sa ding kinagamo. Kag may pinangdusak to siya. Ang isa pagidiri sa na-mention masato ni Mr. De Los Reyes, kaya kung ang mga barker, kung mag-barker sila sa mga jeep, hindi kita mimo nga may daho na puputsam. Tiyan mo gani, kay may ordinansa man kita nga nagadumili sa sining pag-barking gani or barker gani. Tingaway ni ginapatuman ano ya ang tagbak diniya na sakop ang tagbakaw sa Buruanga Aklan? Syudad pa man na? Syudad pa gali? Abi ko anay kung sa Buruanga Aklan niya kay kung siyempre kung ordinansa sa syudad sa Iloilo, hindi mo tuya pwede implementar sa Buruanga Aklan Mumujumar, di ba? Sari malangal isa syudad di tingaway na saway kay may PSTMO man dira or may traffic enforcer man dira. Basi nga baton man da traffic enforcer. Ate, amo na wa sa balanda kay amo nang katabo dere kag amo to na mention ni Mr. De Los Reyes kay basi na initan pagid lang ila sila nga konduktor kay way ni sila yan nagadako to sa mga barker. Bubutsam kay tanan nga hulag na sa co-op dra sa ila sila nga modernized kinaisipid na. Unlike kung sa mga traditional jeepney, bisa 5 or 10, dati isa lipay ba ng barker, bubutsam?
muna karon natin dapat ang concern dra pati patagaan ni Consulting Pangod kati hindi na masulit la. Kasi nakita naton may mga ano na subong no, may mga modernized na sa mo di sila mag abaot kag ti ba si makakos pagid lang sa lugar pagid nga insidente. Adiri sa syudad sa Iloilo mo sap. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Ti mayo ni kay mapasaka kaso si Mr. Jose Marie de los Reyes ang presidente sang Mitsco para nga ti matagan man sang leksyon no? Adtong tatlo sini ka mga nagpuli sa ila sini iyang barker. Amo ning ambal ko bla hindi tanan iyang hindi tanan sini ipaagit sa init sang ulo, ipaagit sa bayulinti sini nga pamaagi, no? Ti karon kung problema sang barker santo kay ginagawan siya sang lugar sang konduktor. Hindi man na iaagaw sa lugar sa konduktor, no? Kay ti ila man na da iya kinamatarong kay may ginasunod sila nga mga pagsulundan. Ti karon init ulo sa konduktor, tinapungol niya ang orang barker, init ulo sa barker, tinapungol niya ang barker. Ti resulta linaway. Ti karon mapasaka to kaso ang Mitsco ilaban-laban dugang ang naman nga problema to sa barker. Ti ang pamangkot kun ara pa natong mga barker to tatlos lakbilog nga nagpuli karon sa konduktor. Marot man tong duha ka mga konduktor, no? Kita nila nga daw dako ang duwa gali ka barker, kita nila nga daw dako man tong konduktor do kunway to na pikiti kag duwa ilang propungan do ay man sila nagapalupad sa ila sini may inumol ba? Di kabay pa nga hindi na ni maliwat ang mga kasubong sini nga hitabo no? Sa aton sini karon niya mga kabombo. Standby na kamo sa kapon lamang program ko naman sa kay Tita Regine. Is Bombo Chama Blanco over gabilin sa imo sang manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 6 to 12, 2023. Sa ining nga weekend, si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda ang nagapang-agda sa inyo nga magpanyapon sa Plazuela de Iloilo. Kag samtang kamo naga-enjoy sa inyo pagkaon, ila kamo pagalingawon sa ila great selection of songs sa Concert at the Plaza nga magasugod alas 6 ang gabi sa Agosto 12, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag iban pa ang igaparafon sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 13, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa Latolda, magasugod las 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Yari isa sa mga maswerte nga tagdaog sa pahampang sa ikaduha nga palengke draw sang swerte sa palengke 2023 promo. Balde-balding pa premyo na may cash pa.
Ako si Jinson Juliano, taga Uswag San Isidro, Iloilo City. Nagdaog sa isa ka game sang Bumbo Radio, sang long breath nilang palengke game. Kaga salamat gid sa Bumbo Radio sa ilang promo. Nga service sa palengke. Nga swerte sa palengke. Ang nadagaan ko is 500 pesos, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Idugang ko ni sa pangadlaw-adlaw. Sa mga gusto pang mag-intra sa sini mga game sa palengke, intra na kamo, hindi na paglata nga kung ingagaw kamo, intra kamo, kaya ini dako ini nga tsansa para sa inyo. Salamat gid sa promo sa Bumbo Radio. Basta Radio, Bumbo, Star FM, it's all for you. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pilak maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huho ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church. Good afternoon sa tanan mga kabombo. This is Tita Regine and welcome na sa kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Kamusta ka mo? It's a beautiful Thursday afternoon. I do not know kung sa weather lang. Pero medyo mainit ang ulo ng mga tao. May na-encounter ako isa, ang driver. My God, ara pa naman ako sa front seat, nagapinamuyayaw siya. Basi kung kapoy lang siya, no? Or basi niinitan lang gid siya. But anyway, let's be cool. Chill lang kung ang mga young pa, no? Uy, magkita kwaon daw, magpinainit kita sa aton nga ulo. But anyway, good afternoon gid sa inyo, sa mga hindi mainit ang ulo dira. That's the right attitude. And smile kung wala ka na kuno ikaw sa may ihatag. Smile ang pwede mo gid nga ihatag with all your heart. Sa atong dira nga mga suki nga mga tagpalamati, salamat. I know ara na kamo kag I know ready na kamo nga magpamati sa mga istorya and kabay nga gina-ready nyo naman dira ang inyong mga istorya, mga eksperyensya. Naluyag nyo man nga i-share diri sa kahapon lamang program. So i-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede nga isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Today is August 10 and we have 2 letter senders nga nag-request August 10 basahon ang ilang mga istorya. So bantay ka mo, ha? One of them is in B and another one is Moring. Sa badayan naton, ha? Ngini nga mga istorya halin sa ila. For the meantime, mamati kita sa matahumanay nga ambahanon para sa inyo tanan from the Bombo Music Festival nagikan kay Kija Velez. Ikaw na. Good afternoon. Heto ka na naman muling kumapatok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y abay alam mo, kita esperar. Di ko razon. Eto'y abay alam mo, kay Dalia.
inspirasyon na vida. Kung cuidado era ko, mi corazón contigo te ama. Oh, era tuya. Huwag sanang magmadali sa papitig at bagong puso. Magbubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Tuya ba el amor que te espera? Este mi corazón. Tuya ba el amor que hay dalia? Inspirasyon na vida. Con cuidado era con este mi corazón contigo te ama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, ikaw na. Sana, ikaw na. Ikaw na nga ba ang mga next winner naton diri sa KLP? For sure, kung nag-share ka sa imong story this week, definitely isagid ikaw sa pagapilian naton. Sa aton nga iga-announce nga winner, sa good luck kids sa imo. Kung wala ka pa kapadala, we still have until tomorrow nga magbasa sa mga stories because by Saturday, mag-interview ni kita sa aton nga winner. Wa iliwan kundi ang aton nga na istorya. Okay, brave and unique for a while na nag-senior moment na naman si Tita Regine. But anyway, brave and unique sa Pavia kag naka-communicate na kita sa iya and we are all set para sa pag-interview sa iya this coming Saturday. So good luck sa mga pagdala mo dira sa ilang mga istorya and I just hope makahingagaw para sa pagbasa natin tomorrow. 22 minutes after 2 o'clock, here's our first story this afternoon. Nagikan ni kay in B, sang province of Iloilo. My dear Tita Regine. A blessed afternoon, Tita, all staff and members of Bombo Radio Philippines, my fellow active listeners and lovers of your enlivening at KLP. Pwede mo ito mabasa on Thursday, August 10. We are reading it now, Madam. Kumusta na, Tita? Sana mabuti ang iyong modo at kalagayan sa oras na mabasa mo itong karanasan ko. Balik kita sa 1972. Kung natandaan mo pa ang martial law, tapos ang proclamation, classes in the school were resumed.
We held Saturday classes para nga makabawi sa number of days required for that school year by the DEX. Ang malakas na lindol, intensity 7 sa east coast ng Davao Oriental. Natabaw ini one Saturday, 9 a.m. samtang nga nagaklase kami. Ang mga active students ko in front, gintawag nila ang akong atensyon. Hambal nila, nag-inog. Nag-inog because Bisaya, no? Ining aton nga letter sender. I didn't say anything, Tita Regine, but tried to observe how true it is. Dogolpi lang, naglingin ang akon nga ulo, samtang nagatindog ako and the same student nga si Leona, liwat nga naghambal. Ma'am, malugwa kita. Meaning magwa kita. Igo na lang ko gindapit nila Myra na makalugwa sa building. I wondered why I couldn't walk anymore. So about 6 meters away from the building, nakita ko ang grassy playground sa unhan. Nagabalod-balod. Kag ang mga lubi sa guasang school fence strongly moved to the direction of the strong wind. Amo pa ako makatingog, tita, telling my students to kneel down and pray that the Lord will save us from this calamity. Ay nako, tita. It was my first time to witness that sudden strong shaking of the earth. Mahadlo kagid, tita. Naghilak mga bata, third year high school na, nag-ingon. Mapauli na kita, ma'am. Naunsa nakaha sila nanay tatay sa balay. So, nagkadto kami sa principal's office, kag naglisensya kung pwede na lang makapauli. Wa mo sugot si sir, mapauli mga bata, kay nahadlok sang aftershock. Basi iwaatlan mga bata sa dalan, ug magkadisgrasya. But we could not stop the students from going home. Apil gani mga maestra, mayo gani akong klase na nanghid pa sa opisina. May ara na mga parents, nagsugat sa ilang mga anak sa school. So I told my students to go home directly. Dili na maglangan-langan pa sa dalan. Abi mo, tita, narinig namin pagurog paas atop sang prefab building. Kinuratan kami lahat ug akala namin nasira na ang mundo. Una ako nakapuli sa boarding house kag ang dalawang anak nila Toto, ang amon nga landlord nagahibi nga nagapangita sa ila. Sabi ko, nandito na sila mama, papa ninyo, wag na kayong umiyak. Nakita kong lahat ng magazines at aklat nandyan na sa salong. Ang plastic tray ng plastic glasses at plato sa mesa, sa salong naman. Naisip ko, talagang malakas ang lindol na ito. Mabuti na lang hindi nag-collapse ang boarding house namin. May awa pa rin ang Panginoon. Makalawang beses pa ang aftershock. Isa sa hapon at isa naman sa gabi. Abi mo, tita, hindi kami nakatulog hanggang sa umaga. Nabalaka, na trauma kami at nagdasal kami ng Santo Rosario at ang Rosario ng Diyos noon sa kaluoy upang mawala ang trauma at matulungan kami ng may kapal. God really answers our prayers, tita. Nasulat sa Romans 10, verse 13, "For whoever calls on the name of the Lord shall be saved." Taos puso kami lahat nagtawag at nagpakaawa sa Panginoon. Ang pagdasal namin lahat ng Santo Rosario sa bahay ay talagang epektibo at wala nang aftershock sunod na araw. Thanks the Lord of mercy for having saved us from that strong earthquake. Marami na ang reports ng damages the following day. The roofs of our prefab buildings were destroyed. The water tank of the Holy Family Academy fell down. The church bells rang
and the small one fell down. The roofs of the grocery stores were destroyed, and several houses of light materials along the seashore were carried by the landslide. Fishing boats were also carried by the strong current. Akala ng mga residente nasira na talaga ang mundo. May buti na lang mayroong tulong at rasyon sa mga victims. Pero waay gid ako nagabulag sa Ginoo pagpangayo bulig luwason sa mga disgrasya, kalamidad at iba pa. Mahadlo ka man gani, pero nagaisog na lang sa tulong ng may kapal. Always remember our Lord God, Jesus Christ as our Savior. Kung sakali mayroong lindol, naaalala ko pa itong karanasan na hindi mawala sa aking kaisipan. At isa pa na dapat nating itanim sa kaisipan, ang sabi ni St. John sa 3:16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have an everlasting life. Thus, we have to know, love, and trust the Lord Jesus Christ, our Savior, every day in our life. Tita Regine, thank you so much for reading my experience, and I hope that every listener has enjoyed and learned lessons from it. May the good Lord bless and keep you always. So, with your family circle, Tita, more power sa imong program, truly yours, NB of Iloilo Province. And my next email sa'yo ay ang Bagyong Rufin. Ang Bagyong Rufin. Same NB of Iloilo Province. With that experience, I just hope in being ati sa sining mga tinion na dula ng imong trauma. But sinugid ayan ang hindi makulbaan, no? Every time nga matabo ang inang earthquake. Imagine, intensity 7. So kung mahina-hina ka lang to, no? Kung hindi ka matamaan sa linog ba, o basi matumba ikaw nga wala sang pilas. But God is so good. They have protected you, and because you're so prayerful, your prayers were answered. Sigurado gid, no? Nga every time nga we need protection, we ask help from the Lord, and immediately He answers our prayers. He protects us, and He would always protect us. Salamat ha, kamanga namin isang mga istoryang gina-email diri sa aton. Looking forward ako sa kay Bagyong Roofing. Ngayon mo naman next na iga-email diri sa aton. Let us pray. No more. Kung pwede lang kid, no more calamities. But of course, ay naiya, no? Madala lang ang aton ginapangayo sa aton nga pagpangamuyo. So let's pray unceasingly. Let's pray non-stop. Salamat again sa imo NB of Iloilo Province. Ang ating oras 32 minutos makaligad ang alas 2. Sa ating pagpanumbalik, ang istorya naman ni Nong Moring sa 4th District ang ating pagbabasahon para sa inyo. Magabalikan kay LP, kaopo ninyo si Tita Regine pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon,
Amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sa gwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto. Pagdiri na kita sa istorya ni Nong Moring sa 4th District. Dearest Tita Regine. Mayong hapon sa imo, laki pang tanan nga makatapos sa Bombo Radyo. Subong man sa tanan nimo nga tagpalamati sa imo programa, ang KLP. Tita, tawagan na ako kay Nong Moring, sa 4th District, sang Iloilo. Tita, inikuntani ang kasugpon sa akong love story, sang parte sa mga trahedya nga ako nalampuwasan. Kay para sa akon, may misyon pa ako, diri sa siningdutang luhaan. Sa pagpadayon ko, tita, sa tuig 1982, napilian ako nga barangay kapitan sa amon nga barangay. Kag tita, kung ikaw ang barangay kapitan, ang tanan nga mga magasulod sa imo barangay, mangin sa gobyerno, pribado, kag mga religious sectors, magakortesiya sila sa imo nga barangay kapitan. Kag kung parte sa mga relihiyon, wala ako sang ginapili. Wala sa payan, ni isa ako ka Romano Katoliko. Kag kung may mga prayer meeting sila, nagapasakop man ako. Kag kung magpalauli na sila, ginahatagan man nila ako sang Holy Bible. Kag akon man ini ginabasa, permi sa balay. Sa malipot nga istorya, sa 1987, may nabaton ako nga sulat halin sa Municipal Hall nga may meeting kami nga mga kapitanes kag nagtambong man kami tanan. Kay ma-join meeting kami upod sa LGU. Kagsang natapos ang amo nga meeting, ang anay sang guniang panlalawigan diri sa 4th District, may dala nga mga misyonaryo, halin pa sa Europa, sakay sila sa barko, ang Dulos International Ship, ayaw, ano ba tiyang kami? Kag nagkortesiya sila sa amon municipal official,
Kagin presentar sang anay sang guniang panlalawigan nga si Purita Arandilla, ang katuyuan sining mga misyonaryo nga nag-obserbar sang aton nga kultura nga mga Filipinos kag ang pagpalapnag sang maayong balita sa mga pumuluyo sang barangay. Kagin pabayaw kami tita. Bayaw kami kung sino ang may luyag nga magdala sa amon nga barangay. Tita, wala gid anay ako magbayaw. Kay ginahulat-ulat ko kung may ara nga mabayaw agod sa pagdala sa ila sa tagsa ka barangay ining mga misyonaryo. Pero tita, wala gid sang willing magdala o ko nagbayaw. Kag sa amo nga tion, ako na lang ang nagbayaw. Pulo ka mga misyonaryo ang nagpabilin sa amon banwa. Ang 7 dito sa banwa, pero ang 3 gindala ko pauli sa balay. Samtang nga nagalakat kami tita, kinaistorya ko sa ila, na siling ko, imo lang kami. Pero siling nila, it's alright, wala kaso kuno. Gusto lang nila nga mag-obserbar sang aton nga kultura, kag ang pagtuman sang sugo sang mahal nga Diyos. Abi mo tita, nabudlayan gid ako maghambal sang English, kay elementary graduate gid lang ako. Nahangpan ko ang hambal nila, pero hindi ako kahibalo magsabat sang English. Wala sa payan, nga high words, slang pa. Oo tita, ang 3 ko kabisita, si Samyu, taga South Korea, si Aken Paul, taga Germany, kag ang taga Ecuador, nga nalimtan ko na ang iyang ngalan. Sa 3, si Paul gid ang tama ka vocal, kag si Samyu palahambal man, kag ang taga Ecuador, mahipuson tana. Primero nila nga gabi, tapos namon panyapon. Sang buot na kami magtulog, ginatagan ko sila sang banig. Pero namutikan ko, nga gusto nila nga mag-individual. Gani, naghulam naman ako banig para sa ila. Abi mo tita, kung ano lang ang yara sa amon lamesa, ginakaon man nila. Bisan gani, kinilaw nga pasayan, nagakaon man sila. Luwas lang sa taga Ecuador. Abi mo tita, naluoy ako sa taga Ecuador nga ini, kay nagakimit-kimit magkaon. Gani kon kay isa, ginabaklan ko na lang pan nga tinapay para mabusog lang siya. Pag-aaga, ginpatipo nila ang mga bata, kag nagkatikisis sila sa mga bata. Kag sa tagsa kaaga, amo ina ang ginahimo nila upod sa mga kabataan. Kag sa hapon, mga mag-asawa kag mga tigulang ginabasahan nila sang ebanghelyo. Kag ako lang ang naga-translate sa aton nga pulong tita. Mahinay ako maglubad sa aton pulong. High words paabi sa Bible. Maayo na lang kung nabasa ko na sa aton pulong ang ebanghelyo sang aton Ginoo. Tita, ini ang kanta nga ginatudlo sa mga kabataan. Basaha lang. Okay, basahon naton. Kaya ba lumakita tanano, hindi ako manami magkanta. Okay, ari na. Who is the king of the jungle? Who is the king of the sea? Who is the king of the universe? The jungle and the sea. I tell you, Jesus. Jesus is the king of the universe, who is the king of the jungle and the sea. Bow. Ako lang na yan. Kag tita, sa hapon, ang mga dalag ko ginaistoryahan parte sa The Good Samaritan. This is a nice story. Tita, sa mga pagkaon, wala sila nagapili. Kung ano-ano lang ang yara sa lamesa, ginakaon man nila. Masulhay lang ang amon nga pagginawi sa sulod balay. Wala man ako nabudlayi sa pag-atipan sa ilang 3. Kag ang pagbaton ko sa ila sa akon panimalay, hugot gid. Kag ako nalipay gid. Kay ako gid ang gindayunan sining mga manugpalapnag sang maayong balita sang aton manunubos. Kay ini sila tita, kabahin sa ditong mga gintutunan ni Kristo,
nga magkadto sila sa mga kapungsuran sa Europa kag sa Asia. Kung wala ako nagabasa sang balaan nga kasulatan, siguro basi hindi man ako magbaton sa ila, ugaling permi man ako nagabasa sini. Ang Ginoo nagasiling, kung sino ang magabaton sini mga misyonaryo, siya ginabaton man bilang misyonaryo. Kag kung sino ang makapainom sang bisan isa lang kabaso nga tubig sining mga misyonaryo, siya magabaton sang padya. Kag tita, ining tatlo ka mga misyonaryo, lunsay mga pamatanon, kag mga maabi-abihon sila sa mga tawo nga nagatipon. Kag kung kaisa, nagalagaw sila sa iban nga kabalayan. Kag sang katapusan na nila nga gabi, kay pagkaaga mabalik na sila sa barko, kay malakat naman sila. Nagistoryahanay kami sang akon asawa, nga kung anong ipasudaan namon sa ila pamahaw. Sinig ko sa asawa ko, mapabaybay ako, basi may ipasudaan kita sa ila. Wala sa payan, nga wala na sang hunason, kag hindi na mahubas ang amon lambat. Pero ginbata ko gid ang amon lambat, kag daw sa milagro tita, nahubas pa, kag madamo pa ang pasayan ko nga nakuha, nga amuyadto ang sudan nila sa pamahaw. Kag sang pagkatapos namon pamahaw, ginabalan ako ni Paul, nga sugaton sila sang ila salakyan, kag magaupod gid kami, nga bugos nga pamilya ko, kag ang iban pa nga mga kabataan. Tita Reg, sang wala pa makaabot ang ila salakyan, ginpangamuyuan nila kami nga pamilya. Kag wala madugay, nagabot ang ilang nga salakyan. Kag nagupod kami tanan, kag magagmay pasadto ang akon mga kabataan. Kag sang pagsaka na sang amon salakyan sa barko, pagpanaog gid namon, ginpaiyawan nila kami, nagpaayaw kami sang ice cream. Ba, tamo to ice cream dili sa babaw barko, ha? So pagkatapos gid namon kaon, ginlibot kami nila sa sulod sang barko tita. Didto ko nakita ang mga nanari-sari nga mga rasa sa mga tao sa bugos nga kalibutan. May maputi, kag maito, kag sang tagpalanyaga, upod kami nga nagkalaon sa mga tao sa barko. Damo mga putahi, yang iban wala pa namon matilawan diri sa aton. Kag kita or Tita Reg, sa pagkaon namon panyaga, pagkatapos namon panyaga, ipakaon naman nila kami liwat sang ice cream. Kag sang mga alauna sa hapon, gindulong kami sang ila salakyan diri sa amon nga barangay. Kag tita sang diri pa sila sa balay, wala gid kami sang akon asawa magdemand sang galastuhon para sa mga galastuhon diri sa balay. Kay nakahibalo gid ako nga wala sila ginatugti nga magdala bisan ano. Kay ang balaan nga Espiritu Santo magapanghikot gid sang ila mga kinahanglan sa ila pagakadtuan nga mga pungsod. Kag tita, isa ko ini ka misyon. Isa ko ini kag misyon ang pagbaton sa ila diri sa aton sa Pilipinas. Kay para sa akon, amoy ini ang misyon ko sa sining kalibutan, nga amo ang rason nga wala niya ako pagkuhaa sang temprano. Tita Reg, sa subong nagapangidaro na ako sang 81 anyos. Salamat sa Diyos, wala pa ako sang maintenance o kon vitamins nga ginagamit. Hasta subong grasya kag regalo niya sa akon. Bangod ginbaton ko ang iya pinadala diri sa akon panimalay. Pero tita, hindi gid ako takos sini. Kay kun sa akon lang nga ikasarang, wala gid ako sa mahimo, kundi magahimaya, magadayaw, pagpasalamat sa iya padayon nga paghatag sa akon sang akon ikaayong lawas, kag dugang nga kabuhi. Tita, wala sa payan nga isa man ako ka makasasala nga lubos nga nagahinulsol sa akon mga kapasalanan nga nahimo. Kag sa pagkamatuod sini, amo ang paghimo sa maayo para sa aton isig katao. Kay ang Ginoo nagasiling, kung ano ang ginahimo mo sa imong isig katawo,
ginahimo mo man ina sa akon. Tita Regine, mga 3 ka bulan, nakasulat sa akon si Akin Paul. Ini ang bahin sa sulat niya sa akon. Kap, thank you. Thank you for your kindness and full support when I was there in the Philippines. And I believe not only a story, but I observed and I witnessed that the Filipinos in the Philippines are very hospitable in the whole world. Kagtita, kung may kasubong sadto nga mga misyonaryo nga nagkakadto sa akon panimalay, bukas ang ganhaan sang akon balay para sa ila. Tita Reg, sa akon sulat, kung may kulang, dugangi lang, kag kung may sobra, buhini lang, kag pasensya sa akon agi, kay kung dugay ang akon sulat, iba na ang agi ko. Abi mo tita, luyag sa mga maukod nimo nga tagpalamati, nga masulat gid ako permi. Kung magkilitaay kami nga mga seniors, kung mag-release ang amon mga pension, siling ko sa ila, kada bulan, mapadala na gid ako. Ang tagpadala, Nong Moring, sang 4th District, sang Iloilo. So, nung morning, paabuton ko gali, ha? Every month, may ara ikaw nga i-share diri sa amon nga istorya because that's what you promised ang mga fellow listeners mo man dira sa inyong lugar nga nagapaabot, no? Nga masami ikaw nga mag-share sa imo istorya. Liyog na lang ko da, palabot sa ila, bala sila palihog. Si Tita Regine, nagapang-imbitar man sa ila. Sila man magsulat, kaangay mo diri sa kahapon lamang program. Kung may mga hindi malimtan nga mga naagyan, mga kasaysayan, kaangay sini sang imo diri nga gin-share sa aton. Open gid kita. We welcome ang inasahi sa mga istorya. So palihog ha, please tell them kung paano makalabot diri sa aton ang istorya nga luyag man nilang i-share diri sa KLP. Now, going back sa imong istorya, I remembered so vividly ining about sa Dulos International Ship. Kung hindi ako magsala, amo ini siya ang largest library nga naga-travel sa sea. To college ako sa nagdungka ini diri sa may Molgay ayon. I do not know sa iban sa inyo, basi ko na-recall nyo man, no? Nagdungka ina sila diri sa Puerto Gid, no? Diri sa syudad sang Iloilo. And as a matter of fact, ako yung nakasaka, pakupiyagani, and wow, grabe gid man, damo-damo to ang mga books nila. Kag malingaw kagid, no? And truly, katakot-dako gid man sa ilang barko. Pero namian ko gid ya kay ti, baw, madimat ang imong mga mata sa mga nami sa mga libro that they have. Now, ikaw truly blessed kapag nung morning. Why sang may nagbayaw sang ilang kamot, pero ikaw, kay seeing nga wala sang may nagbayaw, so ikaw na lang ang nag-offer nga ikaw ma-take in ikaw sa mga missionaries. Wala mo ini nga mga missionaries, to gid man nagdiba sa Bible, sang gin hambalan sila ni Lord nga go out, no, and spread the good news. Do not bring anything, just no extra tunic, kung ano lang, no? So, travel light, kumbaga, kag in every home, nga inyo nga masudlan, hatagan nyo sila sang pagpanamyaw, sang peace, kag kung ila batunon, ang ina nga peace, magapabilin sa sina nga panimalay. Pero kung hindi, as in, tukapon ko no ang inyo nga tunic, kag ang dust sa inyo nga sandals, and maglakat. Go to the next house. And you are right, no? They are not given anything because do gina-immerse gid ina sila ya. Aside sa pag-observe kung paano ang culture, kung paano ang dynamics sa sulod sa panimalay, and kung paano no nga makabulig sila pinaagi sa paghatag sang catechesis, pag-share sang words sa mga tao sa sina nga lugar.
ina sila yan, no? They are supposed, gidman, you are right. They are not supposed to demand. And kung ano lang ang i-accommodate sa ila, amo lang na. So kanami, no? Ini mga missionaries, ini are just very, very, no? Simple people, but we do not know in real life, ha? Ang ibang sila sa ila ka mga rich, ka mga nami isang posisyon sa trabaho, maybe ang others, it's their passion, no? And it's also their mission. That's why nga they left their family, kag nagalakat-lakat sila, no, sa lain-lain nga mga lugar para nga spread sang good news, maghatag katikises sa mga katawhan, and at the same time, since they're from other countries, they're also here to observe aside sa main purpose gid nila, no, nga pagtudlo sang pulong sang Ginoo sa aton nga mga kabataan, sa mga adults. So amo ginaya, in a way they're also doing, no, sacrifices to be far from their families, to for a while, no, i-give up Manila what they are doing just so nga ti makalibot sila, mangin kabahin sila sang mission. So kanami gid, because you have showed them how hospitable you are, how good you are, and how generous you are sa pag-share, pag-open sang imong mga panimalay para sa ila, kag of course ng imo bilog nga barangay. And so sila appreciated gid nila, kag I'm sure kanami isang feelings nga ginbilin dira sa imo, no? Do sa ano bala nga nangin kabahin ikaw sang ina nga maayo gid nga mission, and at the same time naka-experience ka mo sang imo nga family how to live with these people coming from different nations sa kalibutan. Kag hindi lang sila, no, ang naka-observe, hindi lang sila ang naka-adapt kung ano ang may ara kita, no, nga kultura, but kamo man mismo nga family, may mga na-learn man kamo for sure sa ila. And ang kanami lang, ang commonality is that, of course, ang inyong faith sa Ginoo, and at the same time, nagaintindihanay ka mo, no? Wala sang may nagademand, whatever it is nga ma-offer sa lamesa, ginakaon, gina-appreciate, kay ti, naintindihan nyo, no? Nga, amugid man ina dapat. And that's how they should be living once nga ara na sila sa inyo. No demands at all, kung ano ang inyo nga ipakaon sa ila, ano pagkaon nyo, pagkaon man na nila, why sang demands, kung ano ang inyo gawi dira, ma-adjust man lang na sila, ma-adapt man lang na sila. So, kanami nami, gid, no, sa sina nga experience, kung ako man, I'd be really very happy nga makaobdanay ka mo, no, makaupod ka mo, ma-experiensyahan nyo ina, ang faithfulness ang Ginoo pinaagi sa sina nga buluhaton, kag kanami gid, because you were also touched kag ang imo nga family, and that one experience nga I am pretty sure you will never ever forget. Kay kanami gid nagdala sa inyo closer to God, kag you gained friends through God. Diba? So salamat gid sa imo nung muning, ha, paabuton ko ang imo nga next stories every month diri sa KLP. Salamat gid, kag invited man, ha, mga kaupdanon mo dira sa inyo nga barangay, sila padiman nga mag-share sa ilang nga istorya. Salamat sa liwat. Magapanabalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko, haw? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibut. Mga kabombo kabay nga nabusog ka mo, nalingaw ka mo, kag bastante ka mo sa mga istorya nga inyo nga nabatian sa sining nga hapon. And of course, we would also love to hear your own stories. Gani, share na gina, ipadala na i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyong pag-upod sa akon. Balikay kita tomorrow sa gihapon ng ninyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.